Philippines, fully digitalized, numero uno sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number one at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 53 minutos na nakaligad sa takna sining nga las 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udtudri sa DYFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number one and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Lunes, Disyembre 25, 2023. Kagkaron sa aton sining New Year's countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Ito na lang kadlaw, kaga Paskwa na. Sa gihapon ini mola gani mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover, kagkaroon sa mga nagapanguna kagadalakuan sining mga balita. Pito na lang kadlaw, kag bagong tuig na. Paskwa na kita sa Christmas and of course, Merry Christmas sa aton sining mga kabombong nagapamati kag nagaupod sa aton via Facebook Live and subong sa aton siniya karon nga YouTube channel. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa mga nagapauna karon nga mga balita. Kumustahon naton ang selebrasyon sa Paskwa sa mga kabombo naton sa nagkalain-lain nga bahin sa kalibutan sa aton sini karon nga Christmas sa around the world. Sa dugang pa nga mga talupang doon nga mga balita, target nga mangin fun, foodie friendly and barangay ang barangay Kapitolyo sa holiday na achieve sa Iloilo Provincial Government. Sa dugang pa nga mga balita, wala sang ceasefire ang militar batok sa mga terorista nga grupo subong nga Paskwa kag sa pagsaulog sang bagong tuig. Sa piyak nga bahin ang Iloilo Police Provincial Office nagpanugyan sa mga pumuluyo nga gilayon i-report ang mga nagabaligya sang ginadumilian nga palupok. Samtang team sang Iloilo City sa Batang Pinoy 2023 nag-Christmas nga wala napala ng final results halin sa Philippine Sports Commission. Istorya karon sang isa ka amay nga mayara sang tatlo ka anak, solo palo, no? Kung ang mga tinaga pa sang kilala ta, isa lang siya ang nagabuhi karon sa tatlo sini ka mga kabataan. Ang 500 pesos niya ginahawaya lang kapaigo-igo sa sulod sang isa ka adlaw. Kag ang ginakalangkagan man sa tanan ng mga boxing fans sa sining most anticipated match of the year sa tunga nanday Marlon Tapales kag Naoya Inoue sa Japan. Ang ila siniya nga pag-awayan amo ang undisputed bantamweight world title sa aton sining mga kabombo. Si Naoya Inoue ang nagauyat karon sang WBC kag WBO super bantamweight belt. Samtang si Marlon Tapales naman sang Pilipinas kasi manwa naton ini nagauyat naman sang WBA IBF super bantamweight title. May tagduha-duha ini sila ka mga titulo sa ila siniyang abaga. Sinuayhan ang mga pangibabaw diri ang The Monster o kon ang The Nightmare. Si Naoya Inoue mas kilala sa bansag nga The Monster, no? Si Marlon Tapales naman sa aton sinima kabombo ginbansagan man iya nga The Nightmare. Sino bala ang mas kululbaan sinadri sa ila? Ang Monster o kon ang Nightmare. Di mahibaluan naton ina buwas sa aton sining mga kabombo kay na-schedule ang ila sining away December 26 sa Ariake Arena dito iya sa may Tokyo, Japan. Maghatag kita karon sa latest information man sa aton siniyang pangalagad. Kag congratulations sa aton siniyang mga kabombo, no? Nga merry ang Christmas. Bangod man nga may bag-o nga milyonaryo kag iban pa nga mga winners sa ginpatigayon sini nga Grand Draw sa 1 to Panalo Part 22 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Araw-araw balde-baldeng pa premyo na may cash siyahan pa.
ang panibago nga katapo sa Bombo Radio Philippines Millionaires Club wa isang liwan kundi si Evelyn Taguba sa number 23 Malibay Street, Barangay Ugak Sur, Tugigaraw City. So congratulations kag Merry Christmas. Detalye sa mga nagapauna kag dalaguan ng mga balita balikan ta pagkatapos ang Bombo Network News. Para sa inyo, ini ang favorite spots ng mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag baglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang debattery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit break. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Lunes, Disyembre 25, taong 2023. Mga kabombo at Kestar Nation, maligayang Pasko po sa ating lahat habang 7 days to go, bagong taon na! Sa ulo ng ating mga balita, itong kampo ng nasagasaang bangka ng mga Pinoy at Chinese flag vessel nagkaroon na ng amicable settlement. Ang bilang ng mga individual na naapektuhan ng shear line at daang bagyong Kabayan, pumalo na sa halos 400,000. Samantala itong Land Transportation Office naglabas ng show cause order laban sa may-ari at driver ng SUV na sangkot sa road crash incident dyan ho sa may bahagi ng Mandaluyong City. Mahigit 100 persons deprived of liberty naman pinalayan ng Bureau of Corrections sa bisperas ng Pasko. Mga residente dyan ho sa Bulacan pinag-iingat laban ho sa biglaang pagbaha dahil sa tuloy-tuloy na pagpapakawala ng tubig sa Angat at Ipo Dam. Sa ating international news abangan, dahil 13 nasawi, 31 naman nasugatan sa pagsabog sa nickel processing plant doon sa Indonesia. Sports balita, etong nakatakdang mga Christmas game abay kaabang-abang ayon sa National Basketball Association. Live nationwide via satellite, dumako na tayo sa detalye ng ating mga balita. Tiniyak ni Philippine Coast Guard Commandant Admiral Ronnie Hill Gavan na patuloy nilang susubaybayan itong development ng kasunduan sa pagitan ng may-ari ng nawasak na bangkang Ruel J at nakasagasang Chinese flag vessel MV Taihang 8. Kasunod ito ng naging amicable settlement sa pagitan ng dalawang panig matapos ang ilang linggong pagtugaygay ng Philippine Coast Guard sa naturang insidente. Matatandaang iniwan matapos ngang masagasaan ng naturang Chinese vessel itong fishing boat ng mga Pilipino habang nasa katubigan ho dyan o sa Paluan Occidental, Mindoro noong Disyembre 5 ng taong kasalukuyan. Sa nasabing insidente, 5 mangingisda ho itong nailigtas habang nagpapalutang-lutang naman sa karagatan. Nagbabala naman ang Philippine Coast Guard sa mga nasasangkot sa mga kahalintulad na pangyayari na harapin ang kanilang napinsala sa halip na abandonahin kagaya ng ginawa ng tripulante ng MV Taihang 8. Igiit ho ng Philippine Coast Guard, may mas mabigat na parusa laban sa mga nakakasagawa sa karagatan, lalo na kung iniwan lamang sa laot itong mga biktima dahil lantad ang mga biktima sa iba pang mga panganib.
Samantala makalipas ang isang linggo matapos ang pagtama ng dating bagyong Kabayan at Shearline sa ilang bahagi ng Pilipinas, ay patuloy pa rin nakakapagtala ang National Disaster Risk Reduction and Management Council ng pagtaas ng bilang ng mga individual na naaapektuhan nito. Ito ay batay sa pinakahuling datos na inilabas ng naturang konseho kung saan lumalabas na umabot na sa kabuang 398,857 ng mga individual o katumbas ng 105,686 ng mga pamilya ang apektado ng nasabing masamang panahon. Mula sa naturang bilang, 1,629 ng mga pamilya o 3,256 na katao naman ang kasalukuyan pa rin nananatili sa 16 na evacuation centers. Habang 3 pamilya o 8 individual naman ang mas piniling manuluyan muna sa kanilang mga kakilala at kaanak. Samantala, bukod dito, nananatili pa rin isa ang kumpirmadong nasaktan ng dahil pa rin sa Shearline at dating bagyong Kabayan, habang kasalukuyan pa rin bineberipika ng ahensya ang isang individual na napaulat na nawawala. Habang sa ngayon naman ay umabot na rin sa halagang 14,732,282 pesos ang halaga ng tulong na naipaabot na ng pamahalaan para sa mga kabayan nating apektado ng nasabing masamang lagay ng panahon. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, inatasan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. eto hong mga national government agency na pag-aralan nga itong operationalization ng full devolution initiative at magsagawa ng mga listahan neto hong mga function ng local government units. Ayon kay Presidential Communication Office, batay sa naging pulungan sa Malacanang noong nakaraang linggo, binigyang diin ng punong ehekutibo itong ang kahalagahan na ma-define at matukoy itong mga priority core function at serbisyong kailangan ma-devolve sa mga local government units. Inatasan ng Pangulo ang Department of Interior o Local Government sa pakikipagtulungan na rin ng Union of Local Authority of the Philippines na gumawa ho nitong mga listahan ng mga pangunahing tungkulin at serbisyo na dapat gawin ng mga local government units batay sa kanilang devolution transition plans at sa pambansang ng pamahalaan. Ayon, ang Department of Interior and Local Government ay binigyan ng hanggang Enero sa susunod na taon upang isumite sa punong ehekutibo o kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. itong listahan sa Enero 2024 o isang buwan nga na mas maaga kaysa sa ulat na pagsusuri ng National Economic and Development Authority. Inatasan din ng punong ehekutibo ang National Economic and Development Authority na magsagawa naman ng sensitivity analysis sa kung saan papaano makakuha ng investment ang ating gobyerno. Nais naman ng Pangulong Marcos na maisumite sa naturang ahensya itong kompletong pag-aaral sa Office of the President sa katapusan niya ng buwan ng Pebrero sa susunod na taon. Nagdeklara ng 2 araw na unilateral ceasefire ang Communist Party of the Philippines sa lahat ng mga unit ito na armed wing nito na New People's Army sa buong Pilipinas. Kasabay ito ng kanilang paggunita sa ika-55 anibersaryo ng kanilang grupo bukas po yan, Desyembre 26 ang taong kasalukuyan. Sa deklarasyon ng Communist Party of the Philippines, sinimulan ito ang naturang tigil putukan pasado alas 12:01 ng madaling araw kanina na magtatagal naman hanggang alas 11:59 ng gabi. Bukas po yan sa Desyembre 26 ang taong kasalukuyan. Sa isang pahayag, sinabi nito na ang nasabing deklarasyon ay layuning bigyang halaga at gunitain ang nalalapit na anibersaryo ng pagkakatatag ng Communist Party of the Philippines. Kung maalala, una na sinabi ng Armed Forces of the Philippines at ng Philippine National Police na hindi nito irerekomenda ang pagdeklara ng tigil putukan sa Communist Party of the Philippines, New People's Army, National Democratic Front at ang naturang aktibidad naman ng nasabing komunistang grupo ay kabilang din nila sa pinaghandaan ng mga otoridad ngayong holiday season. Samantala, patuloy pa rin ang mahigpit na pagbabantay ng mga tauhan ng Coast Guard District Northwestern Luzon sa mga pantalan at beaches sa buong Region 1. Ito'y dahil na rin sa buhos ng mga turista, mga mamamasyal sa beach at mga pasahero sa iba't ibang parte ng naturang rehiyon. Ang pagbabantay na ito ng naturang ahensya ay bahagi ho ng Oplan Biyaheng Ayos Pasko 2023. Bilang pagtalima dito,
ay naglagay at nagtayo nga ang Coast Guard ng mga outpost o help desk sa iba't ibang panig ng rehiyon. Layon nitong mabantayan ang mga pasahero o biyahero at matiyak na mabuti at nasa ayos ang kanilang operasyon ng mga passenger vessels. Kaugnay nito, naka-maximum alert na rin ang lahat ng district stations at substations ng Coast Guard District Northwestern Luzon para sa maritime safety at security. Sa ilalim ng alertong ito ay nagsasagawa ang Coast Guard ng isang comprehensive inspection sa mga passenger vessel na nasa pantalan. Tumutulong rin ang K9 units sa pagbabantay sa port terminal sa Region 1 upang matiyak ang seguridad sa naturang mga lugar. Samantala, kumuha tayo ng mga update mula sa ating mga kasamahan dahil ang simbang gabi raw ngayong taon nagbalik sigla ulit matapos ang nagdaang pandemya. Ayon po yan sa isang worship minister. Yan ang pag-uulat ni Bombo JC Galvez. Nagbalik sigla ulit ang simbang gabi ngayong taon matapos ang nagdaang pandemya. Itong naging bahagi ng pahayag ni Reginald De Vera, isang worship minister sa St. Joseph the Worker Parish. Batay sa pagtataya ni De Vera, naging matagumpay ang kanilang misa de Gallo sa kanilang parokya kung saan nag-uumapaw ang dumalos sa kanilang misa. Kung ikukumparaan niya, ang dami ng deboto noon. Active at well-attended ngayon ng mga deboto. Narito pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Reginald De Vera. I think ito yung third year ng simbang gabi ng post-COVID. Kasi noong 2020, nagsimbang gabi na rin tayo pero with restrictions. So ngayon yung mas full, unrestricted celebration ng simbahan. At tulad na nabanggit ko kanina, meron tayong 4 na misa, 5 misa ngayong simbang gabi. So lahat yun well-attended. So most like more or less mga 300 per mass. So naging masaya, naging well-attended at very active ang celebration ngayong taon. Dagdag pa nito, sa selebrasyon ng simbang gabi sa St. Joseph, araw-araw nadadagdagan ng mga dumadalong deboto. Narito pa ang bahagi ng pahayag ni Reginald De Vera. Patuloy na dumadami yung nagsisimba during the 9 days. Ang misconception niya is nauubos. Sabi nga nila magaling sa umpisa, mahina sa dulo, no? Hindi natatapos. Pero napansin namin, mas dumadami yung nagsisimba. Siguro may mga humahabol, may mga siguro sumisimba sa ibang parokya na piniling dito magtapos ng simbang gabi. So medyo it proved the misconception wrong, no, na dumadami. Samantala, sa gitna ng dagsang deboto sa St. Joseph, wala naman anyang naitalang untoward incident sa naturang parokya. Gayunpaman, nagpaalala ito sa mga deboto na nagsisimba sa kanilang parokya na i-observe pa rin ang minimum public health standard sa gitna ng tumataas ng kaso ng COVID-19. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Sa dagdag pong mga pag-abalita, pinagpapaliwanag ng Land Transportation Office ang may-ari at driver ng isang SUV na kamakailan lang nasangkot sa isang road crash incident doon sa Mandaluyong City nitong nakalipas na weekend. Ito nga ay matapos na maglabas ng show cause order ang Land Transportation Office National Capital Region laban sa may-ari at driver ng nasabing sakyan noong mga oras na nangyari ang naturang insidente. Sa naturang show cause order ay pinagpapaliwanag ngayon ng ahensya ang naturang mga individual kung bakit hindi dapat sila mapatawan ng kaparusahang may kaugnayan sa paglabag sa mga batas trapikong nauugnay sa reckless driving, improper person to operate a motor vehicle at pagmamaneho ng hindi rehistrado sa sakyan. Batay kasi sa inisyal na ulat ng Land Transportation Office National Capital Region, hindi rehistrado ang sasakyang gamit ng salarin nang mangyari ang naturang insidente. Dahil dito ay pinapatawag ngayon ang kagawaran ng may-ari at driver nito sa darating na Enero 4 ng susunod na taon, eksaktong alas 2 ng hapon. Daradala ang notarized affidavit na naglalaman ng kanilang paliwanag. Sa oras nila na bigong makapagpakita at makapagsumite ito ng notarized affidavit, ang naturang mga individual ay kaakibat yan ng iba pang mga supporting documents na hinihingi ng ahensya ay tuturing na ito bilang waiver of contest. Bukod dito ay una na rin sinuspinde ng Land Transportation Office National Capital Region
Sa loob ng 70 araw ang registration ng SUV at maging ang non-professional driver's license ng nagmamaneho nito nang mangyari ang naturang insidente. Kung maalala, ang naturang aksidente ay nag-ugat ng makaabalang isang motorista. Ang naturang mga SUV o yung SUV pong sangkot doon sa road crash incident matapos raw itong makatulog sa loob ng kanyang sasakyan. Makikita na sa kumalat na video ang nakahintong SUV katabi ang isang nakatumbang motorsiklo nang bigla itong humarurot ng takbo at nagulungan na isang babae nang lapitan siya ng dalawang motorista. Nang nagdire-diretso ang takbo ng nasabi sasakyan hanggang sa sumalpok sa poste ng Metro Rail Transit. Agad namang naaresto ng mga otoridad ang driver ng naturang SUV. Samantala, idilunsad ng Department of Social Welfare and Development ang Local Adaptation to Water Access o Project LAWA para labanan nga ang El Nino phenomenon sa ating bansa na inaasahang lalakas sa unang bahagi ng taong 2024. Ayon kay Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian, ang inisyatiba na ito ay umaayon sa pangako ng gobyerno sa pagpapaunlad ng mga maagang aksyon na nag-aambag sa pangmatagalang katatagan at pagpapanatili sa harap ng mga hamon na nauugnay nga dito sa tinatawag na climate change. Sinabi niya na ang Department of Social Welfare and Development ay nakikipagtulungan na ngayon sa Department of Agriculture at United Nations World Food Program sa proyekto. Ang balangkas ng naturang proyekto aniya ay nakatuon sa pagtatayo nitong maliliit na reservoir ng sakahan na estratehikong inilagay sa mga piling bayan sa loob ng 15 araw. Ang bawat reservoir ay itinayo sa loob ng 20 by 25 square meter area na may lalim na 50 na talampakan. Ang mga reservoir na ito ay inilaan upang magsilbing mahalagang mapagkukunan ng tubig para sa mga komunidad sa panahon ng tagtuyot. Ang unang yugto ng pagpapatupad ng proyektong ito ay isinagawa sa mga munisipalidad ng Aguinaldo, Alfonso at Hongduan sa Ifugao, dyan ho sa Sibaste, Barabaza at Sibalom sa Antique at Laaka, Monacayo at Compostela sa Davao de Oro. Ang mga estratehikong lokasyon ay pinili nga batay sa inaasahang tindi ng epekto nitong El Nino phenomenon sa naturang lugar na mararanasan nga sa susunod na taon. Samantala, may kabuang 108 persons deprived of liberty ang pinalaya kasabay ng bisperas ng Pasko mula sa mga pasilidad ng bilangguan ng Bureau of Corrections sa buong bansa. Sinabi ni Bureau of Corrections Director General Gregorio Pio Katapang Jr. na maglalabas pa ang Bureau of Corrections ng humigit kumulang 200 persons deprived of liberty bago ang Disyembre 31. Sa mga kamakailang pagpapalabas, sinabi ni Katapang na sa wakas ay nalampasan na ng kamunihan ang target itong makapagpalaya ng nasa 1,000 mga preso sa loob ng isang buwan. Sinabi rin ni Katapang na may kabuang 1,093 qualified inmates ang na-release ngayong buwan ng Disyembre. Aniya, magandang pamasko ito para sa mga persons deprived of liberty at kanilang mga pamilya na magkakasama-sama na ngayong Kapaskuhan. Samantala, nagpasalamat naman ang Director General sa mga tauhan ng Bureau of Corrections sa pagsisikap na maabot ang kanilang target. Kasalukuyang ipinapatupad ng Bureau of Corrections ang programang Bilis Laya na nagpapalaya sa mga kwalipikadong inmates na nakapagsilbi na sa kanilang sentensya. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, may aabot na sa 3 dam dyan ho sa may bahagi ng Luzon ang nagpakawala ng tubig sa mga nararanasang dahil nga yan sa mga nararanasang pag-ulan sa mga watershed nito. Tinukoy ng State Weather Hydromet Division etong mga dam na ito na Angat at Ipo Dam. Bukod dito ay nagpakawalan na rin aniya ng tubig eto hong Ambuklaw Dam dyan naman sa may bahagi ng Benguet. Kaugnay nito, isang gate ang binuksan sa nasabing dam, mayroong opening na 0.30 meter. Kaninang alas 6 naman ng umaga, umabot na sa 751.76 ang water elevation sa Ambuklaw Dam. Ito ay malapit na sa tinatawag na normal na high water level nito.
Samantala, patuloy rin na nagbabawas ng tubig ang Angat at Ipo Dam. Diyan naman sa may bahagi ng Bulacan. 2 gate ang binuksan sa Angat Dam na may 1 meter opening, habang isang gate na lang ang binuksan naman diyan sa may Ipo Dam. Samantala, pinag-iingat ngayon ng Bulacan Disaster Risk Reduction and Management Office ang mga residente nito dahil sa posibilidad ng pagtaas ng tubig sa mga kailugan at mga sapa dahil sa tuloy-tuloy na pagtaas ng level ng tubig sa Ipo at Angat Dam. Hanggang sa mga ito kasi ay nagpapatuloy ang pagtaas ng level ng tubig sa mga naturang dam at kailangang ipagpatuloy pa rin ang pagpapakawala ng tubig. Ang level ng tubig sa Angat Dam ay nasa 213.39 meters at mas mataas kaysa sa normal water level. Dahil dito, nagpapakawala ang dam management ng hanggang 145.50 cubic meters per second na tubig. Maging ang Ipo Dam ay bukas pa rin ang mga gate na unang binuksan ilang araw ang nakakaraan. Kabilang naman sa mga lugar na binabantayan ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ng Bulacan ay ang Angat, Norsagaray, San Rafael, ang Bustos, Baliwag, Pulilan, Plaridel, Kalumpit, Paumpong at Hagonoy. Doon pa rin po yan sa probinsya ng Bulacan. Ang mga naturang lugar ay dinadaanan ng mga katubigang kumokonekta sa dalawang nabanggit na malalaking dam. Samantala, simula bukas ay sisimulan na itong installation works sa Rojas Boulevard at sa flyover dyan ho sa may lungsod ng Pasay. Batay sa advisory na inilabas ng Department of Public Works and Highways South Manila District Engineering Office, mula bukas, Disyembre 26 ay magtatagal itong mga installation work hanggang Disyembre 30. Dahil sa mga gagawin dito ng Department of Public Works and Highways, ay ang paglalagay nga ng karagdagang 2 expansion joint sa Rojas Boulevard EDSA flyover. Tiniyak naman ng ahensya itong on-time na pagkakatapos ng naturang proyekto. Dahil dito, sinabi ng Department of Public Works and Highways na maaaring maapektuhan ang daloy ng trapiko sa mga kakalsadahang panorte o northbound at pinayuhan ng mga motorista na piliin na lamang muna itong mga alternatibong ruta. Kuha pa tayong mga kabombat Kister Nation ang dagdag pang mga pag-uulat dahil si Vice President Sara Duterte raw nagpaabot ng taos-pusong pagbati ngayong Pasko sa mga overseas Filipino workers at mga frontliners. Yan ang tinutukan ni Bombo Kelly Cordero. Nagpahayag ng taus-pusong pagbati ngayong Pasko si Vice President at Education Secretary Sara Duterte para sa mga Pilipinong nagtatrabaho abroad at sa mga frontliners. Nagpahayag ang Vice Presidente ng walang hanggang pasasalamat sa ating mga kababayan abroad para sa mga sakripisyo ng mga ito. Kinilala ni Duterte ang katatagan at katapangan ng mga ito lalo pat malayo ang mga overseas Filipino workers sa kanilang mga pamilya ngayong Kapaskuhan. Hiling niya na masuklian ang tagumpay at magkaroon ng maginhawang kinabukasan ang bawat manggagawang Pilipino at tiniyak na makakaasa ang lahat sa kanyang suporta. Narito at pakinggan natin ang bahagi ng kanyang pahayag para sa mga overseas Filipino workers. Dahil sa inyong mga sakripisyo, ang ating ekonomiya ay nananatiling matatag. Kayo ang refleksyon ng progreso at talento na nag-aangat sa Manila ng Pilipinas saan mang panig ng mundo. Maraming salamat sa inyong lahat. Inaalala namin kayong lahat na wala rito sa Pilipinas, naway nararamdaman ninyo ang aming pagmamahal at pagsaludo sa inyong katatagan at katapangan lalo na sa mga nawalay sa inyong pamilya ngayong Kapaskuhan. Pinahalagahan at pinasalamatan din ng Vice Presidente ang katapangan, kahandaan ng mga frontliners, mga sundalo, pulis, bombero, doktor, nurses, iba pang health workers, disaster response personnel at lahat ng first responders, emergency personnel at mga quick response teams at iba pa na nagdiriwang ng Pasko na malayo sa mga mahal sa buhay dahil sa trabaho. Anya, ngayong panahon ng Pasko, habang ang mga ito ay nagseserbisyo na malayo sa ginhawa ng tahanan, naway malaman anya ng mga frontliners na pinahahalagahan at nasa isipan niya ang mga ito. Binigyang din niya na hindi man napapansin ang mga sakripisyo ng ilan ay nagdudulot pa rin ito ng karangalan sa bansa at sa kani-kanilang pamilya. Kayo ay sumisimbolo ng katapangan at pagkakawang gawa habang pinoprotektahan ninyo ang ating bansa.
Ngayong panahon ng Pasko, habang kayo ay nagsiservisyo na malayo sa ginhawa ng tahanan, naway malaman ninyo na kayo ay nasa aming mga isipan at panalangin. Hindi man napapansin ang inyong mga sakripisyo, ngunit nagdudulot ito ng karangalan sa inyong pamilya. Nauna nang iniulat na sa kabuuan, nagpaalala si Duterte na huwag kalimutan sa Pasko at sa abot ng ating makakaya sa iba pang mga araw na tulungan at damayan natin ang ating kapwa Pilipino na naghihirap, nagugutom, may karamdaman at nag-aagaw buhay. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ang saya ng Pasko nang dahil sa'yo Merry Munchkin, Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Happy Holidays from Dunkin', pasalubong ng bayan. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. 23 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Samantala, 2 individual ho ang kumpirmadong nasawi habang 3 katao naman ang sugatan matapos na mabunggo ng military truck ang ilang Christmas Eve shoppers sa Bangkirohan Market sa Davao City. Ayon sa Armed Forces of the Philippines Eastern Mindanao, tinukoy nito itong ang sasakyan na Task Force Davao KM450. Batay sa naturang report, nakapark ang naturang truck sa naturang market ng nasabing bayan nang biglang nalang sumakay ang isang lalaki at binunggo ang mga shoppers pati na ang iba pang mga nakapark na sasakyan sa nabanggit na lugar. Kinilala ang suspect na si Criminande Gadiente. Kapapaliwanag pa ng Armed Forces of the Philippines Eastern Mindanao, ang Task Force Davao na gumagamit nga ng naturang truck ay magsasagawa sana ng security operation sa naturang lugar. Dinala na rin sa malapit na pagamutan itong naging biktima. Sa ngayon ay hindi pa rin natutukoy nga ng mga otoridad ang kalagayan ng pag-iisip nga na itong naturang suspect. Nagpaabot na rin ng paikiramay ang Eastern Mindanao Commander na si Lieutenant General Greg Almirol sa pamilya ng mga nasawi at mga biktima. Samantala, naging kaakit-akit na salik ang Transport Modernization Program ng gobyerno para akitin ang mga dayuhang kumpanya na magtayo ng kanilang electric vehicle manufacturing dito sa ating bansa. Sinabi yan ni Philippine Economic Zone Authority Director General Tereso Panga na hindi bababa sa 4 na electric vehicle manufacturer mula sa United States, China at Indonesia ang naghahanap ng pamumuhunan sa bansa at pagtatatag ng kanilang mga pabrika sa loob ng Philippine Economic Zone Authority Ecozones. Aniya, sinamahan ng kanilang kagawaran ang American Envirotech Vehicles Incorporated sa mga scouting location para sa pasilidad ito na maaaring nasa Pampanga o Calabarzon area. Idinagdag din niya na ang pinaplano nitong pabrika sa Pilipinas ay magiging unang pasilidad ng nasabing kumpanya sa Southeast Asia. Kapag naipatakbo na ang electric vehicle facility nito sa Pilipinas, mag-e-export ang American firm ng 200 e-bus sa Singapore bilang unang order nito. Bukod sa American Electric Vehicle Company, ay 2 Chinese manufacturer at isa naman mula sa Indonesia ang nagpahayag ng kanilang layunin na mamuhunan rin dito sa ating bansa. Una nang sinabi ng Philippine Economic Zone Authority Chief na sa Enero ng susunod na taon, isang Chinese electric vehicle company ang magre-rehistro ng kanilang 2- and 3-wheel motorcycle assembly activity sa Investment Promotion Agency. Samantala, ang Pilipinas ay nagiging isang kaakit-akit na lokasyon para sa paggawa ng electric vehicle dahil sa Administrasyong Marcos ay nakatuon raw sa net zero carbon emission goal para ngayong taon. Muli namang hinikayat ng kagawaran nitong pagsasaka ang mga ahensya ng pamahalaan ay mga empleyado at mga empleyado ng pamahalaan na magtulungan upang matutukan at mapatatag ang food security
dito sa ating bansa. Ito ay upang matugunan ang epekto nga ng El Nino phenomenon lalo na sa susunod na taon. Malaking tulong aniya ang pagpupursige nitong mga ahensya ng pamahalaan upang mapatatag pa ang food security sa pamamagitan ng iba't ibang aspeto. Para sa panig ng Department of Agriculture, nangako naman ang kalihim na lalo pa itong determinado upang palakasin nga ang produksyon ng mga agri-products sa bansa sa kabila ng ilang mga hamon laban dito. Muli ring binigyan diin ng kalihim ang kautusan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na pagtutulungan ng lahat ng ehensya ng pamahalaan at hindi lamang ang bahagi ng El Nino Task Force. Una nang sinabi ng Department of Agriculture na tiyak ang magiging epekto nitong El Nino phenomenon sa food production ng ating bansa, lalo na sa produksyon ng palay na siyang pangunahing pagkain ng mga Pilipino. Ang naturang produkto kasi ay nakadepende sa presensya ng tubig upang lumaki at makapaghatid ng sapat na produksyon. So mailalim naman sa serye ng briefing ang mga embahada at international organizations sa Metro Manila ukol sa mga banta na dulot ng The Big One o ang lindol na unang na-forecast na magdudulot ng malaking pinsala sa Metro Manila at ibang karatig na rehiyon. Pinangunahan ni Department of Foreign Affairs ang naturang briefing kasama ang Department of National Defense, Office of the Civil Defense. Dito ay nagbigay ang mga naturang ahensya ng mga impormasyon ukol sa banta ng naturang lindol, kasama na riyan ang Vulnerability and Risk Assessment na unang nagawa ng pamahalaan ukol dito. Binigyan din ni Undersecretary for Civilian Security and Consular Affairs, Jesus Domingo, ang kahalagahan ng pakikipagkolaborasyon sa pamahalaan ng mga embahada, konsulada at mga opisina ng iba pang international organizations upang matiyak ang kahandaan ng mga foreign nationals na pansamantalang manirahan sa ating bansa. Umabot naman sa 49 na kinatawan ng kabuang 35 embahada ang nakibahagi sa naturang briefing, habang 4 naman na naging kinatawan ng mga international organization. Ang Pilipinas na nasa Pacific Ring of Fire ay kinikilala bilang pinaka-prone sa mga pagyanig. Nakakaranas ito ng nasa 100 at hanggang 150 mga pagyanig kada taon. Sa nakalipas na 10 taon, nakaranas na ang ating bansa ng 10 malalakas na pagyanig kung saan pinakamataas dito ay ang magnitude 7.8 na lindol, at ang mga naturang lindol na ito ay nagdulot nga ng pagkasawi ng mahigit 11,000 na mga Pilipino. Sa pagkakataong ito ay kumuha na tayo ng mga balita sa labas ng ating himpilan. Itong pagmahal nitong produktong petrolyo sa ating bansa, epekto umano ng nangyayaring gulo dyan ho sa may bahagi ng Red Sea ayon ho sa Department of Energy. Ang kabuuan ng balitang yan itinitukan ni Bombo Tropio Anwara Jr. Masamang balita ang sasalubong sa mga motorista pagkatapos ng Pasko. Dahil bukas, Disyembre 26, araw ng Martes, asahan ng malakihang taas presyo sa produktong petrolyo ayon sa Department of Energy. Batay sa oil industry players, maglalaro sa piso at 40 sentimos hanggang piso at 70 sentimos ang posibleng taas sa presyo ng kada litro ng diesel. Piso at 30 sentimos naman hanggang piso at 60 sentimos ang taas sa presyo ng gasolina. Habang piso at 40 sentimos hanggang piso at 70 sentimos naman sa kada litro ng kerosene. Ayon kay Attorney Rino Abad, Direktor ng Oil Industry Management Bureau ng Department of Energy, ang taas presyo sa produktong langis ay bunsod ng pag-iwas ng mga kumpanya ng langis at mga tanker owners sa Red Sea. Sa gitna ng pag-atake ng mga hot sea rebels sa mga commercial ship na magdudulot naman ng pagsipa ng gasto sa delivery ng langis sa iba't ibang parte ng mundo. Mga energy majors, yung BP, no? Equinor, yan ho'y recently nag-announce na iiwas muna sila sa Red Sea. Hindi ho natin talaga malaman. Ito naman ho'y mga pirates na umaatake. I think hindi ito hahayaan maging long term, no? Kasi ang effect ho nito, lilibot na ho yung papuntang Cape of Good Hope habang ino-organize siguro yung security countermeasure doon sa security issue.
dahil maraming mga commercial vessels ang nagpasya na wag nang dumaan sa Red Sea. Ayon sa Department of Energy, posibleng maantala ang daloy ng supply ng langis at tumaas ang tinatawag na risk premium dahil hahaba ang oras ng pagbiyahe ng supply. Para sa Bombo Network News, Bombo Tropian Wada nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Samantalang mga kabombo at Kester Nation, inanunsyo ng Department of Health na nakapagtala sila ng 18 kaso ng JN.1 variant ng COVID-19 dito sa ating bansa. Ayon sa Department of Health, ang mga kaso ay nakita sa pamagitan niya ng genome sequencing na may pinakamaagang nakolektang sample noong November 16 at ang pinakabago naman ay noong Disyembre 3. Ipinaliwanag ng kagawaran na ang variant ay classified bilang of interest dahil kailangan pa itong masusing obserbahan at pag-aralan ng mga epidemiologist at researchers sa buong mundo. Dahil dito nanawagan naman ng Health Department sa publiko na gumamit ng mga proteksyon kabilang ang paggamit ng mga face mask, pagtiyak ng maayos na airflow at sapat na ventilasyon, pagkatakip ng bibig kapag umuupo, pagpapabakuna lalo na yan sa mga ating mga kabayang kabilang sa high risk at vulnerable groups. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, bibinigyan ho ng pagkakataon ng Social Security System. Ito ho nga miyembro nito na leeway sa pagbabayad nga ng kanilang kontribusyon. Sa inilabas na circular ng Social Security System, nakasama rin dito nga itong pag-usumite ng sickness notifications. Pinalawig ang deadline remittance ng contributions at submission ng sickness notification para ho sa employers matapos na maapektuhan ng multi-factor authentication at nagdagdag sila nitong security features sa login details ng Social Security System portal. Nakasaad ho sa circular na ang mga business employers na ang mga kontribusyon para sa Setyembre at buwan ng Oktubre ay maaaring bayaran ng hanggang sa katapusan ng buwan ng Disyembre. Habang ang household employers naman o employers contribution sa buong third quarter ay maaaring maisettle ng hanggang sa katapusan din ng buwan ng Disyembre. Hanggang Disyembre 29 lamang nga itong mga contingency dates na nagsimula noong Oktubre 20 hanggang Disyembre 19. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, nanawagan ho si Second Congressional Commission on Education Advisory Council Father Bienvenido Nebres SJ sa pamahalaan. Natutukan nga itong ilang pagbabago sa sektor ng edukasyon. Sa isang pahayag, ipinanawagan ni Father Nebres na i-decentralize na ang pamamahala nito o ito ang government structure ng ahensya. Aniya, dapat ay mayroong autonomiya ang Department of Education na sa implementasyon ng mga curriculum nito lalo na sa regional o sa division level. Inihalimbawa ng opisyal itong tatlong signing authorities sa bansa na ang mismong secretary, division secretary at mga principal. Ayon kay Father Nebres, kailangan makahanap ang Department of Education ng paraan upang maging lalo pang decentralize ang pamamahala at maging lalo pa itong epektibo. Sa kabila kasi ng tatlong signing authorities, sinabi ng opisyal na mayroong 800,000 na guro at 445,000 elementary school na pinamamahalaan nga ng naturang ahensya. Niyanig naman ang dalawang magkasunod na lindol ang Surigao del Sur. Batay sa report ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology, ang unang pagyanig ay naitalang may lakas na 5.3 magnitude. Ito ay may lalim na 10 kilometro. Ang sumunod naman na pagyanig na mayroong magnitude 5.2 na umabot naman ng 10 kilometro ang lalim. Ayon pa sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, ang mga ito ay malalakas na aftershocks ng magnitude 7.4 na lindol na unang tumama sa naturang probinsya noong Disyembre 2. Wala namang damage aftershocks na naitala ng dalawang magkasunod na lindol. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, inilingho ng lokal na pamahalaan ng kalayaan sa publiko
natawagin ito sa tama nitong pangalan. Ito ay bahagi ng isang resolution na mayroong resolution number 156-015 series of 2023 na inuprubahan ng Kalayaan Municipal Council. Hiling ng konseho dapat ay tawagin ang naturang bayan bilang munisipalidad ng Kalayaan at hindi lamang sa mas kilalang Pag-asa Island. Katwiran ng konseho, ang Pag-asa Island ay isa lamang isla na bahagi nga ng West Philippine Sea. Ayon kay Kalayaan Councilor Maurice Philip Alexis Albaida, ang naturang bayan ay nagsisilbing komunidad ng isang maliliit na populasyon ng mga Pilipino. Ipinunto rin ng konseho itong Presidential Decree 1596 na inisyu ni President Ferdinand Marcos Sr. noong taong 1978 na nagdedeklara sa Kalayaan bilang separate municipality ng probinsya ng Palawan. Samantala, kabilang ho sa mga sakop ng naturang bayan ay ang Patag, Likas, Lawak, Parola, Kota, Rizal Reef, Ayungin Shoal at iba pang maliliit na isla na may kabuuang lawak na 66,000 square miles. Ang naturang munisipalidad ay mayroong kabuuang 227 na residente at 66 na mga pamilya. Aabot naman sa mahigit 2 milyong turista ang naitala sa Boracay Island ngayong taong 2023. Ayon sa Malay Tourism Office, ang naturang bilang ng mga turista na naitalang bumibisita sa Boracay mula noong buwan ng Enero hanggang Disyembre ngayong taon ay mas mataas pa kumpara sa target tourist arrival nito na 1.8 milyon na mga turista. Sabi ng naturang mga kinaukulan, malaki ang tsansa na mas madagdagan pa ito sapagkat hanggang sa ngayon ay patuloy pa rin ang pagdagsa ng mga turista sa nasabing isla para magdiwang ng Pasko at Bagong Taon. Samantala, kaugnay nito ay patuloy naman ang pagpapaalala ng mga otoridad sa lahat ng mga turista na maging responsable at panatilihin pa rin ang malinis at ligtas na buong isla ng Boracay doon sa Aklan. 20 minuto bago sumapit ang alauna ng hapon. Time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Sa pagkakataong ito, abay kumuha naman tayo ng mga balita na nakalap ng ating mga provincial station sapagkat ito hong pasahero ng mga bus at pantalan ng Cebu. Inaasahan na dadagsa. Pulis ng Cebu nagsagawa ng inspeksyon alinsunod sa Ligtas Paskuhan 2023. Ang kabuuan ng balitang yan ay tinutukan ng Bombo Radio Cebu. Nagsagawa ng inspeksyon ang pulisya sa Cebu sa pangunguna ni Police Brigadier General Anthony Abirin, ang Provincial Regional Director sa Police Regional Office 7 para sa pagpapanatili ng kaayusan at pagtiyak ng kaligtasan ng publiko ngayong Pasko at gayon din sa darating na Bagong Taon. Humigit kumulang 6,000 na mga police personnel ang na-deploy sa iba't ibang transport terminals, seaports, convergence points, vital installations at police assistance hubs. Nabatid na ang hakbang ay alinsunod sa Ligtas Paskuhan 2023, isa sa mga programa ng Philippine National Police na naglalayong lumikha ng ligtas na kapaligiran. Sa kabilang banda, ikinagulat ng mga Cebuano ang video ng alkalde ng Cebu na si Mayor Michael Rama na nagmistulang traffic enforcer sa Pope John Paul Avenue. Sa inaugural day ng one-way flyover scheme na implementasyon sa Cebu City noong Sabado, tinulungan ni Rama ang mga traffic enforcer na pamahalaan ang daloy ng trapiko sa nasabing kalsada. Mula nang bumalik ang alkalde sa Cebu, marami na siyang naging aktibidad kabilang na ang pagbabahagi ng kanyang ideya gaya ng posibleng solusyon sa trapiko sa Cebu City. Kung matatandaan na ibinunyag ni Cebu City Councilor Joy Pesquera na kabilang sa proposed budget ni Rama ang proyektong paggawa ng mga alternatibong kalsada na may layuning mabawasan ang trapiko sa Cebu City. Opening of new roads and widening of roads and up alternative roads. So among the alternative road piece, so those among the mga major infrastructure projects annual budget. Ating napakinggan si Cebu City Councilor Joy Pesquera. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, Bombo Alea Patenio para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Pasta Radio, Bombo! Samantala, nabiyayaan ng regalo kahit nasa gitna ng dagat, ito hong ilang mangingisda na pumalaot nitong Dispiras at mismong araw ng Pasko. Kasabay kasi ng ginawang pagpapatrolya na mahagi ang Philippine Coast Guard
personnel ng tig-5 kilong bigas sa mga mangingisda sa katubing sakop ng Placer, Surigao del Norte. Bahagi ng naturang inisyatibo, ito nga ang Barangay Sani-Sani, Barangay Lacandula at Barangay Amuslog. Ayon sa Coast Guard Staff Station Placer, layunin nitong iparamdam sa mga mangingisda ang simbolo ng Kapaskuhan na nakasentro nga sa pagmamalasakit at pagmamahal sa kapwa. Wala namang aberyang napaulat na sa nasabing bahagi ng karagatan ang mga tauhan ng Philippine Coast Guard. Samantala, sa mga pantala naman ay nananatili ang mahigpit nitong pagbabantay nga ng Philippine Coast Guard na layuning maiwasan itong tinatawag na overloading at pagpupuslit ng mga ipinagbabawal na kontrabando sa mga bumabiyahing barko. Bombo Police Report. Sabi po mga kabombo at Star Nation, dahil sa ating ulat mula sa lalawigan, ang ama na tumadad ng taga sa kanyang 4 na anak o 4 na taong gulang na anak sa Kabangkalan City sa Negros Occidental. Kinasuhan na po yan ng parricide. Yan ang pag-uulat ng Bombo Radio Bacolod. Nakasuhan na ng parricide ang isang ama matapos tagain ng ilang beses ang 4 na taong gulang na anak nito sa Purok Lucay 2, Barangay Kamingawan, Kabangkalan City, Negros Occidental noong Biyernes. Sa panayam ng Bombo Radio Bacolod kay Police Senior Master Sergeant Raylan Serfino, Chief Investigator ng Kabangkalan City Police Station, alas 12 ng tanghali, sabay na kumakain ng suspect na si Xalier Loriente, 48 anyos, kasama ang kanyang mga anak na 23 anyos, 12 anyos at 4 na taong gulang na anak. Ayon dito, matapos ang kanilang pananghalian, pumasok sa kwarto ang nakakatandang kapatid, samantalang tinawag naman ng ama ang 12 anyos nitong anak para magpamasahe. Hindi naman nagalit ang ama, ngunit sa hindi malamang dahilan ay tumayo ito at sinara ang pinto ng kanilang bahay at kumuha ng itak. Narinig ng pinakamatandang kapatid na nag-iiyakan ang dalawa nitong kapatid, kaya lumabas ito ng kwarto para tingnan ang nangyayari. Nakita nitong may hawak na itak ang ama at kanyang sinubukan na kunin ang itak, ngunit hindi ito makalapit sa ama, habang ang 12 anyos naman itong kapatid ay tumakbo sa kwarto at tumalon sa bintana at nakatakas. Tinaga ng ama ang 4 na taong gulang na anak nito ng ilang beses at bumitaw pa ito ng kataga na babaunin ko kayo. Pahayag ni Serfino noong Pebrero 16, 2021, minartilyo ng sospek ang asawa nito sa ulo na kanyang kinamatay dahil sa aligasyon ng sospek na ito ay nagsiselos. Ngunit hindi ito nagawang makulong dahil hindi natuloy ang kaso. Sa ngayon, desidido na ang kapatid ng sospek na ito ay kasuhan upang tuluyan ng makulong, habang nasa kusdiya rin ng kapatid ng sospek ang 2 mga bata. Habang kumakain po ito yung 3 bata sa loob ng kanilang bahay at nandun din po yung suspektado natin. Wala naman pong ibang rason na o hindi naman siya nagalit. Bigla na lang po siyang tumayo at ayun, sinarado po yung mga pintuan ng kanilang bahay. At pagkatapos po ay kumuha siya ng itak at saka tinutok to sa tiyan ng biktima. Mula rito sa lalawigan ng Negros Occidental, ito si Bombo Azaldi for the second person #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sa iba pang mga balita, ito naman 2 miyembro ng New People's Army ang nasawi sa engkwentro dyan sa may bahagi ng Cagayan na kilala na. Ang balitang yan ay tinutukan ng Bombo Radio Tugigaraw. Tukoy na ang pagkakakilanlan ng 2 miyembro ng New People's Army na nasawi sa nangyaring engkwentro sa pagitan ng 95th Infantry Battalion ng 502nd Infantry Brigade at komunistang grupo sa Barangay San Carlos, Gataran, Cagayan. Ayon kay Army Major Rigor Pamitan, tagapagsalita ng 5th Infantry Division Philippine Army, nakilala ang mga nasawi na sina Maria Valencia alias Lucia, tubong Tatalon, Quezon City, at isang alias Giro, tubong General Santos City, matapos kumpirmahin ng mga dating rebelde na sumuko sa pamahalaan. Sa ngayon ay gumagawa ng paraan ng kasundaluhan upang ipaalam sa pamilya ng 2 nasawi ang nangyari. Matatandang na-recover ang bangkay ng 2 rebelde kasama ang isang 5.56mm R4 rifle at mga subversibong dokumento matapos ang halos 1 oras na sagupaan sa tinatayang 12 miyembro ng East Front Committee ng Komiteng Reyon Cagayan Valley.
Dagdag pa ni Pamitan na ang nangyaring engkwentro ay may kaugnayan sa plano ng rebeldeng grupo na maglunsad ng mga pag-atake kasabay ng anibersaryo ng Communist Party of the Philippines bukas. Kaugnay nito nanindigan ang hanay ng kasundaluhan na walang tigil putukan at hindi anya sila titigil sa paggampan sa kanilang tungkulin na protektahan ang mamamayan lalo na ngayong holiday season, habang hinihikayat naman ang iba pang natitirang miyembro ng kilusan na sumuko na sa pamahalaan. Sa ngayon ay atin pang kino-confirm kung ano yung mga katungkulan na hawak nitong si alias Lucia saka si alias Hero dito sa East Front Committee ng Committee ng Cagayan Valley. Ang malaking ugnayan nitong encounter nito doon sa nalalapit na anibersaryo ng Communist Party of the Philippines itong darating na Disyembre 26. So, tuloy-tuloy ang ating mga operations. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Tuguegarao. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Anselmo Banan Jr. At para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa pagpapatuloy pa rin ho ng ating mga balita sa oras na ito, pinaplano na ng Supreme Court Office of the Judiciary Marshal hong pagsisimula ng operasyon nito sa unang quarter ng taong 2024 o sa susunod ho na taon. Ang pagkakabuo nga ng naturang opisina ay itinakda sa ilalim ng Republic Act 1191 o ang Judiciary Marshals Act. Sa ilalim ng naturang batas, ang OJM ay may pangunahing responsibilidad na magbigay ng security, kaligtasan at proteksyon sa mga miyembro, opisyal, personahe at sa lahat ng mga pag-aari ng judiciary. Maging ang pagtitiyak na namimintine ito ang integridad ng mga korte at mga judicial proceeding ay bahagi rin ng tungkulin nito. Ayon kay Associate Justice Jose Midas Marquez, binuksan na rin ng Korte Suprema ang mga posisyon na Chief Marshal at tatlong Deputy Marshal na silang mamumuno sa naturang opisina. Si Justice Marquez ang nangunguna nga sa pagbuo ng naturang opisina. Ayon kay Justice Marquez, sasailalim sa evaluation process ang mga magnanais na maging bahagi ng kanilang opisina. Titingnan dito ang kanilang mga background, abilidad at kapasidad. Kailangan aniyang masimulan nito ng tama at maipasok lamang ang best individuals sa naturang opisina. Kabilang sa mga kwalifikasyon ng isang Chief Marshal ay mga sumusunod: natural born citizen ng bansa, may ranggong full colonel sa Armed Forces of the Philippines o Philippine National Police o Assistant Director ng National Bureau of Investigation at may karanasan na sa investigasyon. Binibigyan preference din ang mga abogado para sa naturang posisyon. Kahalintulad din ang mga kwalifikasyon para sa mga magsisilbing Deputy Marshal. Sa ilalim ng 2024 budget, naaprubahan na rin ang budget ng naturang opisina na naabot nga sa 200 million pesos. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, naniniwala ho ang Philippine Exporter Confederation Incorporated na magsisilbing susi nga itong electronic sector upang maabot ang 5 hanggang 6% pagtaas sa export ng ating bansa. Sa isang pahayag nilabas ng naturang organisasyon, sinabi ng naturang grupo na patuloy nga itong kanilang expansion ng electronics industry sa Pilipinas, habang maraming mamumuhunan sa naturang industriya ang positibong maabot nga ang mas mataas na paglaki sa susunod na taon. Ayon kay PhilExport Chairman George T. Barcelon, tiyak na mas maganda itong magiging performance ng electronics industry sa susunod na taon kaysa sa kasalukuyang taong 2023. Magiging malaking tulong aniya ang naturang industriya upang lalo pang tumaas ang volume ng mga produktong kwalipikado bilang pang-export. Inihalimbawa rin ni Barcelon itong paglago nga ng ekonomiya ng Estados Unidos mula sa dating epekto ng COVID-19 pandemic. Malaki aniya ang epekto ng AI o itong artificial intelligence at tiyak nalalaki palalo ang pangangailangan ng Estados Unidos sa electronics industry.
Batay sa datos ng Philippine Statistic Authority, ang electronics industry ay 56.9% ng kabuoang export ng bansa ngayong taon. Batay na rin sa performance ng export hanggang nitong October 2023. Samantala, kumapatay ng dagdag pang mga pag-abalita mula sa mga lalawigan dahil ang first Filipina analog astronaut sa Mars nagbahagi ng kanyang karanasan sa kanilang misyon. Yan ang pag-uulat ng Star FM Bacolod. Makabuluhan ang 6 na araw na pananatili ng kauna-unahang Pinay analog astronaut na si Christine Jane Atienza sa Hawaii Space Exploration Analog and Simulation o ang HISES. Bilang medical officer ay kinukuha ni Christine ang mga vital signs o di kaya gamutin ang mga sugat mula sa lava tube missions. Sa panayam naman ng Star FM Bacolod sa Pinay nutritionist na si Christine Jane Atienza, sinabi niya na hindi niya naman talaga pangarap ang maging astronaut kundi maging isang astronomer. Actually hindi, ayoko maging astronaut. Bata ako, parang hindi ko talaga siya pinangarap. So gusto ko maging astronomer, hindi astronaut. So yung nag-aaral ng stars, telescopes, nag-observe ng galaxies, ganyan. So yun yung pangarap ko talaga nung bata ako, pero hindi astronaut. Kasi alam ko mahirap and very dangerous. Ang analog astronaut ang may mahalagang papel sa mga simulations at test deep space missions upang mapag-aralan ang interpersonal at psychological well-being ng mga pupunta sa space. Nagpaabot naman ng klarong mensahe si Christine Jane na nakasabay ng paggawa ng kasaysayan ay naniniwala siya na nakagawa na din siya ng magandang adikain at posibilidad para sa isang henerasyong nangangarap na mahanap ang kanilang lugar sa kalawakan. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Hindi bababa sa 13 katao ang nasawi at 30 po na naman ang sugatan sa Eastern Indonesia kahapon dahil sa isang pagsabog sa isang Chinese-funded nickel processing plant ayon sa may-ari ng industrial park na nag-host sa facility. Ang isla ng Sulawesi ay isang hub para sa mineral-rich countries production ng nickel, isang base metal na ginagamit para sa electric vehicle batteries at stainless steel. At Beijing's growing investment ay nagdudulot po yan ng kaguluhan sa working conditions ng mga pasilidad. Naganap ang aksidente bandang alas 5:30 ng umaga, araw po yan ng Sabado sa isang planta na pag-aari ng Indonesian Tsingshan Stainless Steel sa Morowali Industrial Park sa lalawigan ng Central Sulawesi. Ayon po yan sa tagapagsalita ng complex. Kinilala ang mga namatay na 8 Indonesian at 5 Chinese workers. Sa inisyal naman na investigasyon, nagpakita na ang pagsabog ay nangyari sa panahon ng pagkukumpuni sa isang furnace ng isang flammable liquid ay nag-apoy at ang kasunod na pagsabog ay naging sanhi ng pagsabog din ng mga kalapit at tangke ng oxygen ayon pa sa mga opisyal. Naapula ang apoy linggo ng umaga ayon yan sa isang pahayag. Ang Tsingshan Holding Group ang isang pinakamalaking producer ng nickel sa mundo at pinakamalaking stainless steel maker sa China. Ang may hawak ng mayroong mayorya stake na sa naturang lugar at kasalukuyan pong iniimbestigahan yan mga kabombat Caster Nation upang matugunan ang mga posibleng benepisyo na maaaring paabot sa pamilya ng mga nasawing biktima. Sa iba pang mga balita, Bombo Marlene. Sa dagdag pang mga pag-uulat mula sa ibayang dagat, mas lalong dinoble pa ng Israeli forces ang kanilang military operation sa Gaza. Sinabi ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na hindi sila titigil hanggang hindi sila magtagumpay laban sa mga Hamas. Kinailangan nilang paigtingin ang operasyon para agad na maibalik sa kanilang kaanak ang mga bihag ng Hamas militants. Pinuri niya ang mga sundalo nitong nasawi mula noong pag-atake ng Hamas noong October
Oktubre at 7 kung saan lahat anya ng mga ginawa nila ay mayroong karampatang katapat na kabayaran. Dahil na rin sa gyera sa pagitan ng Hamas at Israel ay kinansela na ang pagdiriwang ng Pasko sa Bethlehem. Nagpasya ang mga lokal na leader na kanselahin ang mga kasiyahan sa lugar kung saan maraming mga Palestino ang naninirahan. Nasa mahigit 20,000 Palestinian naman na kasi ang nasawi mula sa pinaigting pag-atake ng Israel sa pamamagitan niya ng air and ground offensive. Ang Bethlehem kasi ay 8 kilometro ang layo sa South Jerusalem kung saan dahil sa kaguluhan ay hinigpitan na rin ang anumang paggalaw malapit sa West Bank. Bombo Sports News. Ating balitang pampalakasan abay magiging kaabang-abang tuhong match na nakatakda ngayong araw batay sa schedule ng National Basketball Association. Itinakda kasing maglalaban-laban nga itong biggest teams sa Christmas Day o ang tinaguriang Christmas Day Games. Batay sinalabas ng National Basketball Association schedule, nakadagdang magharap itong mga sumusunod na team. Nariyan ho ang Los Angeles Lakers laban sa Boston Celtics, ang Warriors versus Nuggets, ang Philadelphia Sixers laban sa Miami Heat, ang Bucks versus Knicks at Mavericks versus Suns. Magiging bahagi ng mga naturang laban ang ilang mga malalaking atleta sa mundo ng National Basketball Association na naging most valuable players sa mga nakalipas na taon. Kinabibilangan nito nina LeBron James, Stephen Curry, Kevin Durant, Nikola Jokic, Giannis Antetokounmpo at mga kasalukuyang most valuable player na si Joel Embiid. Ang Christmas game ngayong taon ay ang ika-76 na beses nang isinagawa sa kasaysayan ng National Basketball Association. Mga kabomba at Kister Nation, narito pong Orasya Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation. Nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Christmas is a time for sharing. Mga kabomba at Kister Nation, muli maligayang Pasko po sa ating lahat. At sa ating New Year's countdown, 7 days to go, bagong taon na. Luzon, Visayas, Mindanao sa buong mundo, yan ho ang kabuuan ng ating mga balita para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Dito sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, impunto launa na diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto. Balik kita diri sa aton sininga palatuntunaan pero antes sina, yari anay aton sininga New Year's countdown. Christmas is a time for sharing. Giving gifts for everyone. One man now. Ito na lang kadlaw kagapagong tuig na. Sa gyapon ini mo lagari mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover standby sa aton sining mga kabombo kay kumusta ho naton
ang Paskwa dito iya sa may Vietnam. Mangin kaupod naton sa aton sini nga pagpangalaga daton sini nga Bombo International Correspondent si Bombo International Correspondent Loverlyn Ifondo D. Kumusta ho naton ang pagsaulog sa mga kultura naton kag sumungman mga Vietnamese dito sang Paskwa sa aton sini karon nga Christmas around the world. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World. Merry Christmas sa aton sini nga mga kabombo kag sumungman. Merry Christmas sa aton sini nga international correspondent si Bombo International Correspondent Loverlyn Ifondo D. Ma'am, maayong hapon. Merry Christmas once again. Hello, Bombo Cha. Maayong hapon kag maayong adlaw sa tanan nga tagpalamati sa aton nga programa ang Bombohanay sa Udto. Merry Christmas sa tanan-tanan. All right, Ma'am Bombo Loverlyn, kumusta dira? Anong oras subong kag kumusta dirang tiyempo sa Vietnam? Subong Bombo-chan, maayo gid ang tiyempo, maaya-aya no, mainit. Subong alas 12:03 sa diri sa amon sa Vietnam. Alas 12:03 1 hour advance ang Saudto, Yes. Saudto. Okay, kumusta dira ang fiesta? Kumusta dira ang Christmas ninyo, Ma'am Loverlyn? Maayo gid Bombo-cham no, kagabi nagtelepon kami may abyan kita nga nagbisita kag subong man utod kag pamilya no, luto-luto kami gamay para sa salo-salo man sa Noche Buena. Ano nga mga pagkaon ang ginluto dira? Magtiripon gani ang mga Pinoy. Pakton ko may adobo gid, Bombo Loverlyn. 100% Bombo-cham, adobo nga manok. Ano pag yun ang ginhanda gabi? Gamay lang mo siya no, hindi man gid kay gamay lang man kami nagtipon-tipon, nagpansit, adobo, may araman kita nga mga nagprepare man kita sa mga prutas kag sisig. Nagsisig ako na poder. Okay. Sa pagkaon dira sa Vietnam, granting nga madamo dira ang wala sang religion, 14.9% ang Buddhism, kag 8.5 lang ang Christianity. Sa mga pagkaon hindi man gid particular ang mga Vietnamese, or shall I say nagaupod man sila sa pag-celebrate sa Pasko dira sa Vietnam, Bombo Loverlyn? Actually, Bombo-cham, no, may mga Vietnamese, may mga lokal kita nga mga nabilong na sa Catholic, kumbaga, no, nga religion, nagka-celebrar ini sila Bombo-cham sang Christmas man. Paagi sa midnight mass, kag bisan sa mga diri no, may nasaksihan kita bisan sa mga igad sang dalan, kamabalaan mo nga siguro ini although lokal sila pero nabilong sila sa hindi sila Buddhism, kag hindi sila ang ila religion is maybe Catholic or maybe other Christians man nga na-convert na. Pero mga lokal ini sila nga makita nimo nagaselebrar sa naga-game sila, nagakalipay man sila, kag naga-greet Merry Christmas mayara man kami gani kagabi no. Nakita naga-gift giving sila Bombo-cham. Kanami gid. No, na-adapt gid nila ang pagsaulog taman diri sa Pilipinas ang Paskwa, Bombo Loverlyn. Bombo-cham, nagatuon na ang Vietnam actually no, naga-adapt sang Western culture. Kag ang although nga hindi pareho sa aton dira sa Iloilo, sa Pilipinas nga kung Christmas or kung December gani, nagadekorar kita sa atong mga balay kang makita, ma-feel ang spirit of Christmas
for the whole month, no? Pero diri laka lang abi nga mga panimalay ang nagabutang sang dekorasyon sa ila balay. So may ku malipay ka kung makita amo nga or malabayan ka makita ka nga balay nga fully decorated siya, may mga Christmas lights, may mga Christmas decor sa guwa, which is nakita mo iban nga tao nagapundo para mag-take photos, mag-take pictures. Palipay ikaw kay Christmas. Pero laka lang ang mga panimalay Bombocham. Okay, ma'am, last year medyo ara pang pagpamahog sa COVID. Ikumparar nimo subong ang celebration, may kinalain bala ang pagsaulog sa Christmas subong sa Vietnam. Ikumparar last year kay medyo ang COVID ara pa tong pagpamahog. May kinalain gid Bombocham. Kay isang last year who hindi pagid ano nga magwa gid tanan, no? Although na-open na, pero yes, dako gid ang kinalain Bombocham. Sang last year, although galing gathering man kami, tapos mga Christians, mga Filipino community, nagagather sa isa ka place para mag-celebrate Christmas or sa simbahan, ano man kami, gift giving. Pero hindi siya fully gidya nga ano ang spirit kagang okay naka-mask ka man gihapon. Kagang iban may kulba pa Bombocham. Pero ti subong ya do okay na do nagluligwa na gawa. Yes. Oo, okay na, open na, wala na. Kumbaga gani ang fear, gani isang virus na dula na sa tanan. Bisan sa amon mga foreigners, ay ka na, way mo na panumdum nga although ara gyapon, no, may mga cases. Pero wala mo na nadumdum nga, wala ka na fear nga magka-COVID ka. Alright. Now, mga pila na katuig wala ka pauli kag wala man nakasaulog sang Christmas diri abi sa Pilipinas si Bombo Loverlin. 5 na katuig Bombocham. 5 years. 5 years. Okay. Yeah. Pero daw ginalook forward mo man nga sa mga masunod nga mga tinuig diri ka sara nga maka-celebrate sang Christmas kag New Year nimo. Hopefully, Bombocham. Actually, we're planning na mag-visit sa Pinas, dira sa aton sa Iloilo, this coming February. Kaya may, kumbaga, Chinese New Year. So, ang big nga event or, nga holidays man ang ginaselebrar sa Vietnam, this is may 2 weeks nga break ang tanan. So, i-take opportunity namon nga maka-bakasyon sa aton sa Iloilo. Pero galing kay 2 weeks lang. So, maybe makapuli kami sa subong nga February. Baka maybe sa sunod sa next year, December, hindi. Though wala pa chance ka makaupod sa pamilya, Bombocham. Ang importante nga sa gyapon nagapakigangot ri sa pamilya kag naga-greet Merry Christmas or Happy New Year, ma'am. Bombocham, video na lang Salamat sa salamat sa social media nga maka-communicate kag maka-talk sa video, no. Maka-greet sa ila bisan sa palabuton naton nga New Year's Day. Okay. Ma'am, hatagan ko ikaw sang kaygayonan nga maka-greet liwat sa mga kaparintihan nimo diri sa Iloilo. Bombocham. Actually, Bombocham, is it okay? Actually, may mga abyan kita makapdanan ako diri nga they want to greet their families or maybe wants to see their faces. Yes, of course, ma'am. Welcome din sila. Okay, coming. Come on. Mayong udto sa taga Iloilo. Ginatamya ko gali ang amon nga pamilya dira sa Guimaras, si nanay ug tatay. Kag sa Batuan Ilaya Oton, kag sa pamilya namon sa NTBC, New Testament Baptist Church. Sino ngalan niya to, ma'am? Ay, yung sumunod dito na. Next. Pangalan. Sorry, ako wala. Okay, go. You send. Ako sa taga-Gimbal. D family, ginatamyaw ang mga D family sa Gimbal, Ipondo family and Embiado family sa Igbaras, ang amon mga kabyanan sa Kalumpang. Who's next? Who wants to greet mo?
Okay, sino pa gid ang mag-greet dira? Hindi maguyaw-ya. Great. Si Ma'am Oh. Limited time. Salamat sa opportunity, Bombo Cham. Hasta subong celebration yung dira, ma'am, do kadamo dira sa inyo eh. Actually, today, Bombo Cham, Christmas Day is not really a big deal, no, sa Vietnam. So, kami lang ang mga foreigners, ang actually sa mga teachers ini Bombo Cham. So, sa school nag-ulubra, tagingaan lang 1 day off. 25 lang. Actually, sa buong mga school still open. Kag may mga klase, wala kami, sa mga international schools, so may they have 2 weeks na break. Pero sa mga Vietnamese schools, kag mga public schools, wala gini sila break ya Bombo Cham. So kami actually may klase gihapon, 1 day break lang, no, holiday 25. Pero sulit ang 1 day break nga ginahatag sa inyo. Yes, good Bombo Cham. Sir, you want to greet your families? Come on, ma'am, come on. Yeah. Hello. Bombo Radio Iloilo. Yes, sir. Good afternoon. Merry Christmas. Yes, Merry Christmas man. Kag sa tanan nga nagapamati sa Bombo Radio Iloilo. Matamiyo lang kami sa mga family sa Philippines, sa Roa City, sa Capiz, sa Nauman sa Ibisan, sa Ibisan Baptist Church, sa Agbalo family, ka Garuliado family sa Roa City, sir. Merry Christmas to all of you there. All right. Merry Christmas man, sir. O, sino pa yun ang mag-greet nila para nga makaingagaw? Okay na siguro sa Bombo Cham. Salamat gid na madamo ay banawya. Bala ko nga nahidlaw man na sila sa ilang mga himata diri iya sa Pungsod, Pilipinas, but nila kinanglan man niya magtrabaho para sa ekonomiya kag sa pamilya. Gid Bombo Cham. Actually kagina no, pamahaw kami sa idalong kapangapi. So nabasa ko imo message kag nag-inform. So nagamuno sila, "Ma'am, pwede ka greet sa amon families." Okay, later tanawon nato no. Pero Yes, salamat. All right. Bombo International Correspondent Loverlyn Ifondo D, thank you so much. Merry Christmas nila sa inyo. God bless. Merry Christmas Bombo Cham. Salamat. There you have it, aton sini nga Bombo International Correspondent direktamente sa Vietnam. Mga manunudlo adto sila sa aton sini nga mga kabombo, tiging grab ginilang opportunity nga magtipon, no, bisan isa lang kadlaw ginhatag sila nga tsansa man, no, nga mag-celebrate sang Pasko, apisar nga dito sa Vietnam ang celebration sang Christmas. Hindi amo sina iya ka dako nga event, or shall I say ginhatagan sang importansya daw bangod man ngati although nga may mga nag-convert na to sa Christianity, but sa gyapon, no, madamo ang wala sang reliyon or iban ang ila sining religion, iban ang ila sining beliefs, but yet sa aton sining mga kabombo kundiin nga bahin sang pungsod sang kalibutan, bayara sang Pinoy, no, nagasaulog gid iya sang Pasko. Amoy adto aton sa nga Christmas around the world. Watch out for another edition of Christmas Around the World. Various celebration of Christmas by different countries. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. 15 minutos na nakaligad sa takna sa Ningalaw na adriman sa pagpangalagan sa Bombo Anay Saudo. Pagbalik nato na Banwa, ang target sang provincial government nga mangin fun, foodie friendly ang barangay Kapitolyo sa holiday na lambot. Kag sumuman istoryanta wala sang ceasefire ang militar batok sa mga terorista nga grupo subong nga Pasko kag sa pagsugalaw manaton sa bagong tuig. Inikigiman pa nga mga balita balikan ta pagkatapos ang bilang importante nga mga panungdong oras. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic.
nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Bill Board of Activities for December 24 to 30, 2023. Sa siningang Biyernes, ang Binhi Band, Iloilo's premier rock band, ang magapanumbalik to set your mood for the long holiday sa 2 ka oras nga rock blitz sa Thank God It's Payday. Mangininyo sa Disyembre 29, umpisa alas 6 sa gabi. Sa ining Sabado, ang Frets Band from Bacolod na magapanumbalik para maghatag sang ila ulihi kag one of their best performances in 2023 sa 2 ka oras kag 30 minutos nga musical extravaganza sa concert at the Plaza, blasting off at 6 p.m. on December 30. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Christmas Edition mugs kag iban pa ay gaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Disyembre 31, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga paghahiwaton sa mga adlaw sa Latoda alas 11 sang aga. Sa tiyon sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga ang selebrasyon sa pagkabunag ang kabay magahatag sa aton sang panibagong nga kusog to face our problems in life. January 1 is the feast of the Solemnity of the Blessed Virgin Mary, Mother of God. Sa mga adlaw, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration na paghahiwaton sa Latoda magasugod alas 5 sang hapon. During the Mass, pray to God through the intercession of the Holy Mother nga hatagan kita sang kaisog kag kusog agud pangatubangon ang tanan nga mga challenges sa year 2024. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Ang selebrasyon sang Pasko, selebrasyon sang pagkatao ni Ginoong Hesus, gani sa ulugon naton ini nga puno sang kasadya kag paglaom. Ipaambit naton ang grasya kag kalipay upod sa aton pamilya, mga abyan kag kakilala, ilabi na sa aton mga kauturan nga ginakulang sa pangabuhi. Hindi man naton pagkalimtan nga magpasalamat sa aton mahal nga Dios. Padayon kita nga maghugpong kag magbinuligay agud malabot naton ang aton mga handom para sa kauswagan sang probinsya sang Iloilo. Kabay nga bugayan kita sang grasya sang Dios sa siningtion sang Pasko kag sa pagsug-alaw naton sang tuig 2024. Ini si Governor Toto Defensor, kaupod ang akon pamilya, nagatamyaw sa inyo tanan sang malipayon nga Pasko kag mainuswagon nga bag-ong tuig. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang Pasko panahon sang selebrasyon kag pagkinasadya
Apang bangod sa kasakoon sa mga preparasyon sa okasyon, kung kaisa, makahatag man nini sa aton sang kakapoy o kon stress. Yari ang mga pamagi agod mabulong ang stress sa tion sang Paskwa. Magpamati sa Christmas songs. Sino walang hindi mabulong sa mga ambahanon sang Paskwa? Magprepara sa imo paborito nga Christmas playlist kag patunuga kung ikaw ang daw nakabatyag na sang stress. Magluto sang imo paborito nga Christmas menu. Ang pagluto sang imo paborito nga pagkaon ang makalikaw man sa imo, ilabi pa kung ini imo gen preparar para sa imo mga pinalangga. Magpain sang oras nga makapahuway sa madamo nga mga hilikoton sa Paskwa. Mahimo ka nga makalakat-lakat o kung makahangaw-hangaw sa palibot, makatulog sa makadali, magpamati sa mga matahong nga drama sa Bombo Radio o kung sa mga pinili nga musika sang Star FM. Bangod malamig ang panahon sang Paskwa, manami maghigop sang mainit-init. Samtang nagapahuway ka, maghigop sang mainit nga kape, gatas, tea o kon tsokolate, samtang nagabasa-basa sang imo paborito nga libro, kagiban pa nga mga blasahon. Nagapamagan man sang balatyagon ang pagbulig sa iban nga tawo. Mahimo ka nga magpakig-angot sa simbahan o kung sa mga volunteer groups, kag magbulig o kung magupod sa ilang mga gift-giving activities. Magpain sang oras sa pagpangamuyo kag sa pagpamalandong sa kahulugan sang Paskwa kag sa kalipay nga dala sa aton sang pagkatawo sang Nenyo Jesus sa Bethlehem. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayelo ang supat tig mata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Ang Paskwa panahon man sang bakasyon para sa mga mag-abyan o kung magpamilya. Apang panahon man ini nga ginahingalitan sa mga kriminal kag mga bentahoso. Kung maglakat, siguruhon nga nakakandadong inyo balay agud hindi masulod sang makawata. Antes magbiyahe, ipatsekyar anay sa mekanikong imo sa lakyan agud masiguro nga maayong kondisyon sini. Magmaneho lang sang matawhay kag sa husto nga kadasigon agud malayo sa disgrasya sa dalanon. Planuhan nga daan ang pagmaneho kag ang mga ruta kag alternatibo nga ruta agud makalikaw sa huol sa trapiko kag madasig nga makalabot sa destinasyon. Apang siguruhon nga sunado mo ang ruta nga imo ginaagyan. Kung malawig ang biyahe, magpondogate kag magpahuway sa mga hilway nga lugar. Kung nagapanakayon sa pampubliko nga salakyan, sigurohon ang dalang mga bagahe kag tsakeron pirme nga wala ikaw sang may malipatan. Taguon sang maayos sa bagang dalang nga malahalon nga mga pagkabutang. Siguraduhon nga naka full charge ang dalang cellphone kung magbiyahe kag magdalagid sang charger. Magbalon sa pagkaon kag ilimnon nga tubig kung nagabiyahe. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalanan o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imo nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasambit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang Jesus ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ipabilin ang maayo nga panglawason sa panahon sang Paskwa. Mag-ehersisyo sang nagakaigo apisar nagabakasyon. Magpain sang tunga tubtub isa ka oras nga tiyempo para sa pag-ehersisyo kada adlaw. Magkaon lang sang nagakaigo ilabi na kun madamo sang handa sa lamesa. Balansihon ang pagkaon sang karne, utan. Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 25 minutos na nakaligad sa takna sa Lingalauna. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Aray sa udto sa DUFM, Bombo Radyo Iloilo. Standby sa kaya Bombo Lindsay Bade. Ining target sang provincial capital nga mangin fun, foodie, kag friendly ang Barangay Kapitolyo na achieve.
katahom sang Kapitol kon gabi ginadugukan sang mga pumuluyo nagikan sa nagkalain-lain sini nga bahin sang syudad kag probinsya man sang Iloilo. Dira man kag ti syempre nagahulag man ang ekonomiya kay ti may mga ambulant vendors dira kag way gid nagakasiro, no? Maayong income sini nila. So may mga pagkaon sagwa kag sa sulod sang Kapitolyo sa amo sina nga aspeto sa aton sini nga mga kabombo definitely makambal kita baw na achieve gid sang provincial government ang ila sini nga tinutuyo nga fun, foodie friendly pinaagi sa ila sini nga barangay Kapitolyo sa holiday. Si Bombo Lin Simpani may follow-up report. Lin sa report, please kami. Ginapabugal Bombotsam ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. nga nalabuot sa provincial government ang tourism slogan nga fun, foodie friendly pinaagi sa pagtransform sa Kapitolyo Provincial sa daw kaangay sa Disneyland Bombotsam. Sa pagpakigangot naton kay Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. iyagin pahayag nga nakita niya ang kalipay sa mga tawo nga tinagapadulong sa Kapitolyo, nagapa-picture kag tinaga-enjoy sa manamit man nga pagkaon sa street food night market. Suno sa gobernador, mas madamo ang mga tawo nga nagabisita kada gabi sa Capitol kung ipaanggid sa nagligad nga mga tinuig Bombotsam. Una naman dali actually nga ginpahayag ni Governor Defensor nga ang budget para sa dekorasyon ang mas mataas kung ipaanggid sa nagliligad nga tuig apang may mga materials lamang nga sadto nga gingamit nga liwat nga gingamit naman subong nga tuig Bombotsam. Kay base actually sa General Services Office, ang probinsya ang nagpainsang 2.87 million pesos para sa sining Christmas lights kag dekorasyon diri sa may Iloilo Provincial Capital. So dugang pa niya ang ining magical Christmas lights sa Capitol Grounds nagaserbe ini bilang family destination para sa Filipino families subong holiday season. Kag tibangod linibo ang nagapadulong sa Capitol Grounds isama ni Bombotsam sa pamaagi sa gobernador nga ma-promote ang turismo sa Iloilo. Yari bala aton pamatian ang pagpahayag ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Halos every night, every evening ang tao lang. Mas madamo subong kaysa nagligad ng tuig. So Muna observation ko. Na-achieve tago ba nga ito nga goal nga mangin foodie and festive siya for this December? Yes, I think. Kaya actually one of the highlights there is the food around. Kag hindi ang aton nga mga pamilya, dala sila sa pagkaon, malatag sila sa banig. They will sit down and have a picnic in the evening. And we have achieved the purpose. Kay nakita naton nga bisan gabi na, ara pang pamilya upod ang kabataan. Ara pang pamilya upod ang kabataan. Pero it's really all worth it kung tanawon mo ang iyang gindugang sa aton Christmas celebration, the overall Christmas celebration. Bombotsam si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. So magalawig ini Bombotsam ang ining lights display no kag decoration sa Iloilo Provincial Capital. Tubtob pa ini Bombotsam sa Dinagyang Festival 2024 pero may mga twist lang gid kag surprise naman ang Iloilo Provincial Government katimangin kaangot ini bala sa Dinagyang Festival naman ang decoration para sa Iloilo Provincial Capital Grounds Bombotsam. All right, kung damo ang nagadayaw nga daw kasubong yara sa iban sini nga lugar daw yara sa Disneyland kung magsulod dira iya sa may Capitol Grounds sa mga lights damo man ang nagadayaw Bombo Lin sa katahom sa Sunburst Park kay ka elegante no kag matawhay kung gusto mo ya nga mag puro pungko dira kag tawag sinido mag-distress ikaw, makapaminsar ka sang manami, no? Sa Sunburst Park, damo man sa mga kabombo naton nga naga padulong dira kag naga-take time kag nagapulo pa picture man sa sining pagpasiga man pag-illuminate dira sang Florete Group of Companies sa Bombolins. Yes, of course, Bombotsam sa may Sunburst Park. Kagti makitaan man naton ina every night ang aton mga kabombo nagapadulong gid dira Bombotsam nagatipon ang mga tagsa ka mga pamilya, tagsa ka mga barkada agud nga ti mag pulo pa picture dira kagti mag-upod man sa ila tagsa ka mga pamilya kay bangod nga may ara man dira no sa pwede sila mapungkuan may mga may lamesa man dira nga ti pwede dira sila kadalaman sa pagkaon nila siguraduhon lagi nga madala or mabutang sa basurahan
maprotektahan ang ilatag sa ka mga kinanaan Bombot Champ hindi lang pag-ibilin sa kundiin lang gid lamang agud nga mapabilin man naton ang kanami man sang aton nga syudad sang Iloilo kag matinlo sa palibot Bombot Champ. All right. Ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa the number one and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombolin sa imo sining report, no? So amo ni katahom sang syudad sang Iloilo kung may mga kasubong sining proyekto, hindi lamang ang gobyerno, no? Pati ang mga pribado karon nga sektor extend sang ila sini iyang kamot bulig sa pagpatahom man, no, sang aton sining syudad just na likwat sang ginhimo sang Florete Group of Companies nga gin illuminate ang Sunburst Park sa aton sining mga kabombong at isaman sa mga matahom kag matawhay nga lugar nga plastaran sang aton sining mga kabombo, kabataan, tigulang, bilog nga pamilya, magbarkada, no, para iya nga maka-enjoy kag ila man sini mabatyagan ang tuntuon nga espiritu iya sang Paskwa, no, or mambal sila gani ang feeling sang holiday season. No, so kabay pa nga sa mga masunod pagid madamo pagid kita iya sang padulungan, no, nga mga kasubong sini nga lugar within the city sa aton sini karon iya nga mga kabombo kay ti mo nablambal nila nga kinahanglan mo pa magasto sang dako sini nga kantidad sang kwarta magpadulong sa iban sini nga lugar, no? Kung diri man lang iya sa aton may ara kita iya sang padulungan, i-enjoy naton ang mga nagkalain-lain man sini nga mga sites and scenery diri sa bahin sang syudad sang Iloilo nga ginapatahom sang local government unit kag subong, no, katulad sang ginhimo sang Florete Group of Companies gini-illuminate na dira, naga-extend man iya sang helping hand ang private sector nga makabulig sa aton sining sosyudad. 93 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Check na naman this time ang balita ni Bombo Gladwin Gustilo kay by tomorrow saulog sang founding anniversary ining katapos sang Communist Party of the Philippines, CPP, NPA, New People's Army, no, sa ila sining founding anniversary. Ti sunod riya sa militar, way sang ceasefire, no, batok iya sa terorista sining grupo subong Paskwa kag pagsaulog man sang bag-ong tuig. Check tabla si Bombo Gladwin Glad sa report. Please come in. Bombo Champ, wala sang nabaton manong sang bando gikan sa gobyerno nasyonal ang 3rd Infantry Division sang Philippine Army no sa pagpamuno man ni Military General Marion Saison ti nag pagpatuman manong sang wala sang ceasefire batok sa CPP-NPA karon nga holiday season. Sa interview sang Bombo Radio kulitan ng Colonel JJ Javines, ang spokesperson sang 3rd Infantry Division sang Philippine Army, iya balaging bahayag Bombo Champ nga ginasuportahan sang 3rd Infantry Division ang patakaran sang gobyerno nga wala sang ceasefire bangod ginaabuso lang kaga ginagamit lang sang terorista Bombo Champ nga grupo ang pag-regroup pang-recruitment kaga pag-consolidate kag tapos ang ceasefire ti nagahimo naman ang pang-abuso ang terorista nga grupo Bombo Champ tidugang pa niya magapadayon sila sang ila operation militar sa panahon sang Paskwa tubtob sa pasaulog man sa bagong tuig ti mas maayo suno sa opisyal bala Bombo Champ nga wala sang ceasefire kag ang militar kag ang kapulisan magapadayon man sang ila operation para lagson ang terorista nga grupo ti nakaalerto naman Bombo Champ ang pwersa sang Philippine Army kag padayon nga mangin agresibo ang ila mga operation bisan naga sa ulog sang Paskwa kag ang pagpasaulog man ang sa bagong nga tuig ti nakaalerto ang pwersa sa Philippine Army sa posible lang nga kalakasan nga paghimuon sa mga rebeldeng komunista kadungan sa ika-55 no nga anyos nga founding anniversary sang Communist Party of the Philippines New People's Army Bombo Champ o CPP-NPA buwas nga adlaw ti dugang pa ni Javines bisan wala sang ikasarang ang mga rebelde nga magpatigayon man sang significant nga kalakasan ginapreparahan sa mga soldado ang posible bala Bombo Champ nga terroristic activities nga masami nila ginahimo kadungan sang ilang anibersaryo. Yari bala pamatihan naton si Lieutenant Colonel JJ Javines ang spokesperson sang 3rd Infantry Division sang Philippine Army sa aton interview.
Wala kita nag-declare sa ceasefire because wala ba na directive orders coming from our air headquarters. So sa subong ang ato ginahimo, padayon lang ang aton nga combat operations, padayon lang ang mag-maintain naton sa aton presensya sa mga komunidad para i-prevent naton ang mga atrocities, no, para maka-celebrate ang Christmas kag New Year ang aton nga mga utod sang mataway kag marinong. So ano preparation natin sir kay buwas anniversary sa CPP NPA sir sa bayan man sa Philippine Army? Madamo na, no, dugay na kita nag-prepare dira, dugay na natin nga gina-anticipate, no, pag nga sila mag-conduct gid, no, sang atrocities kam December 26 o buwas, no. So para ma-prevent naton na ang aton nga operations padayon lang gihapon ang presensya sa aton nga mga kasundaluhan, ara lang gid na sa mga barangay, ang iban damo sa aton na nag-operate, no, ginapangita naton sila sa adila nga mga traditional nga mga bailiwicks, no, area nila. Kag ang aton nga mga community support programs, ang presensya sa aton nga mga kasundaluhan gina-maintain man gyapon sa mga komunidad para malikawan naton, no, nga mag-conduct sila sa atrocities targeting aton nga mga construction equipment, you know, mga farm machineries, no, ang aton nga mga isolated detachments, no, kag ang mga pag-conduct nila sa ambush sa mga military convoy kag aton nga mga kapgo mga nga motor pagkadto sa ilang mga detachment kapag adto sa mga center, no, para sa ilang mga daily activities. No, padayon man gyapon ang aton nga bantay sa atong komunidad, no, ang baga may ara man ang mga tropa nga ato sa ground, no, they're continuing with their activities. I'm sure they're also celebrating in silence, no, they're simply lang, no, may ara man nakita gani gambal nga pang iyaw lang sila manok, no, para sa ila media Noche Buena, no. Diri sa headquarters, no, of course we celebrated it with a mass and then we had a simple Noche Buena man, no. Ato nabatian si Lieutenant Colonel DJ Javines, ang spokesperson sa 3rd Infantry Division ng Philippine Army Bumachamp. Tigil pa siguro man Bumachamp nga protektado sa militar bala ang mga sibilyan kung magpatigayon din man sa kalakasan ang mga rebelding komunista. Ang Philippine Army Bumachamp nagakandak man sa community support programs sa mga komunidad bala Bumachamp sa ginapadayon man ang mga combat operations sa lugar kung sa diin yara ang presensya sang CPP-NPA Bumachamp. Abay pa nga kung magsaulogin man sila sa ila siniya nga founding anniversary by tomorrow, sa ulog lang sila kay ginarespitar man na iya sang tagsa-tagsa, di ba? Pero hindi lang sila panggamo, hindi lang sila pang-terrorize or sa kung ano man sini nga mga kalakasan ang ila siniya nga paghimuon, no? Kay kung mag-amo sila ara ang Philippine Army nga mag-responder kagati hindi man naton nauyunan bumbog ladwin nga a day after sang pagsaulog naton sang Pasko may ara sang kinagamo, no, kag ang kinagamo why man hindi man magliwan kunti kita man lang diri nga mga Pilipino why naman sang iban sini nga siling abing kun ano pangasahi sang lahi dira kita lang man iya nagakinontrahanay. So sa selebrasyon, waya question. Celebrate sila, respetuhon ina sang kadamaan, sang respetuhon ina naton, no? But hindi lang kung tani maglabot sa punto nga ini sila ang Tagalog pablahasik ng lagim mabuglad. Amo gani Bobo Champi naka-alerto naman bala ang pwersa sang Philippine Army akaupod man ang Philippine National Police sa posibleng nga kalakasan nga pagaymoon sa mga rebeldeng komunista. Dugang pa ni Javines bala Bobo Champ bisan wala sang ikasarang bala ang mga rebelde man nga magpatigayon sang significant nga kalakasan ginapreparahan gid sa mga soldado o sang Philippine Army kag kapulisan man, no, ang posibleng nga terroristic activities nga masami nga nila ginahimo bala Bobo Champ kadungan man sang ila anibersaryo Bombo Champ. All right. Ini si Bombo Glan Gustilo para sa number 1 in most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Glan Winner Gustilo sa imo sining follow-up report. Amo lang ang ginapangayota nga kung magsaulogin man iya sang founding anniversary ining terorista nga grupo ti why lang kung tani sang may maulami dira o kung mahalitan
sa aton sini mga kabombo. Kag mas maayo pa nga paiway nyo na lang ina kung may mga kalakasan gin mga kamo nga gina tuyo no or plano kay ang Philippine Army no ara nga maga responder gilayon no kag ti on alert status sa aton sini karon nga mga kabombo. 41 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Check ko naman this time balita ni Bombo Ronel Brabanzo. Ang Iloilo Police Provincial Office nagpanugyan sa mga pumuluyo nga gilayon i-report ang mga nagabaligya sa ginadumili sini nga palupok. Ang ginadumili sini nga palupok kung kaysa mo paning mabakal amo man yang nagatuga sang pagtaas ang numero sang nagakalukpan o kon injuries during holiday season, particularmente sa paghilapit man sa pagsugalaw sang bagong tuig. Ang mga kasubong sini nga mga mga palupok nga tawag siya ni mga piccolo blani, no? May nakita ko to yung isa ka palupok, no? Kay kada tuig bilay na ini mo. Ini may mga Goodbye Philippines, no? May mga Goodbye World. Mga mamo sinabla nga pangalan, Bombo Brenan engineer. May nakita ko to yung bag-o nga palupok. Ambot ako nga nung kaedit niya to sa napatuhuyan niya. Kaya ang bag-o ko nga palupok subong Goodbye Ugangan. Sus ka patal mo na ya. Pero i-check na. I-check na ton si Bombo Ronel Brabanzo sa iya sining follow-up report. Nel, sa report please come in. Nagpanugyan ang Iloilo Police Provincial Office o kon IPPO sa mga pumuluyo sa probinsya sa Iloilo nga gilayon i-report sa kapulisan ang mga nagabaligya sa illegal nga palupok. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Major Rolando Aranyo, spokesperson sa Iloilo Provincial Police Office, iya ginpahayag na likawan gid ang paggamit sa mga ginabawal nga palupok kaangay sang Pop-Pop, 5-Star, Watusi, Plapla, Piccolo, Giant Bawang, Goodbye Bading, Goodbye Philippines, Atomic Bomb, Super Lolo, Polo Colombia, Judas Belt, Giant Whistle Bomb, Atomic Triangle, Mother Rocket, Goodbye De Lima, Goodbye Napoles, Coke and Can, Super Yolanda, Philback Star, Kabasi Kaghamas. Suno kay Aranyo, ginadumilian ang mga nasambit nga palupok kaabangod tama ini ka makatalagam sa pumuluyo, especially sa mga nagagamit sini. Dugang pa sang natungda na galibot sila sa probinsya kag kung matukiban nga nagabaligya ug piskahon ini kag butang sa safe storage area kag iga-dispose. Nagpanawagan naman ang IPPO sa mga pumuluyo nga gilayon isugid sa ila ang mga nagabaligya para gilayon nga matutukan ang ini nga tikang ang isa sa mga safety measures kag patuman sang kapulisan. Handom sang IPPO nga maka zero incident sa firecracker or palupok subok na tuiga. Sa dugang tali, aton pamatian si Police Major Rolando Aranyo, spokesperson sang IPPO. Yes, Bomboronel, gina-remind nato ng aton sining mga pumuluyo no nga magilikaw gid nga magbakal sa mga prohibited naton sining mga firecrackers no. Like ang mga masunod, number 1, ang Pop-Pop, no, ang 5-Star, ang Watusi, ang Plapla, ang Piccolo, ang Giant Bawang, Goodbye Bading, Goodbye Philippines, Atomic Bomb, Super Lolo, Pilo Colombia, Judas Belt, ang Giant Whistle Bomb, ang Atomic Triangle, ang Mother Rocket, Goodbye Dilemma, Goodbye Napoles, Coke and Can, Super Yolanda, Philback Star, Kabasi kag Hamas. Amo ini Bomboronel ang mga ginabawal nga mga firecrackers sa subong nga tuig. Sir, ano mga posibilidad nga pwede makatubang o kon mapangatubang sang mga gamit sini nga ti illegal? Yes, no una for safety reason nga ginaprohibit ini kay ti masyado ini ka makatalagam sa safety no sa aton sini nga mga pumuloy, especially sa mga nagagamit sini. Ikaduha no, for those nga nagabaligya naton nga mga kauturan, once na maglibot ang aton sining team no para nga mag-check sang mga firecrackers na ginabaligya, once nga makita nini, so pwede ni niya confiscaron no kag ibawal or pwede nga confiscaron ini at the same time
hindi na ini paggamiton. So ibutang ini sa aton sini nga mga safe areas, no, especially sa mga safe storage areas naton para nga naman ini, no, i-dispose naman ini. Sir, ang imo sir nga panugyan sa mga pumuluyo bala kung ano ilang gilayon nga himuon kung sila ang may makakita abi kung di maka-witness ang mga musini nga mga instances nga nagagamit kang illegal nga firecracker, sir. Yes, una, no, for those nga mga sa aton sini nga mga pumuluyo nga like may mahibaluan nga mga information nga may-ari sini nga nagabaligya, no, sa mga gipang mentionar naton sini nga mga firecrackers, no, pwede gid nga ipalabot sa aton sini nga pinakamalapit nga mga police units o police stations naton. Kag of course nang pinagid ka dako gid diri nga bulig nga naton na ma-contribute is ang pag-deny na sa paggamit sini nga mga firecrackers, at the same time ang pag-observe gid naton, no, sa mga safety measures nga ginapatuman, especially in the celebration sa aton sini nga Yuletide season, at the same time sa aton sini nga pagsugalaw sa bagong tuig. Andom gid sa aton sini nga Iloilo Police Provincial Office nga mangin zero incident kita sa mga firecrackers naton, no. Inyo nabatian si Police Major Rolando Aranyo, spokesperson sa ITPO Pambutsam, no, kasi mo ni nagpanugyan siya sa mga pumuluyo nato na nga mga sa probinsya, no, hadi nga likawan ang paggamit sa mga nasambit nga mga palupok para man ma-measure ang safety sang aton mga palibot kanti sa aton mga kaugalingon na subong nga pag-ung tuig Pambutsam. Alright, ara gid man gali, nadala gid man gali sa listahan ang Goodbye Dilima. Oo, Bumutsang, may ara pa ganyan, Goodbye na Pulis. Goodbye na Pulis. May ara man to, ipakita tabi engineer ang nanamin ko blang Goodbye Ugangan. No? Goodbye Bading nigli, galing kay ginislan lang nila sang pangalan na mo na, ang tawo guro ni may kaakig guro ni sa Ugangan niya Bomboronel mo. Ate, amo gina-rename nila into Goodbye Bading. Pero kadamo sang hambalan mo sang goodbye si Ugangan mo gid, no? Anong diferensya sa Ugangan now? Duway pa kunay ka salapa. Ang tawo nga dapat mo pasalamatan kag palanggaon ang imo Ugangan, Bomboronel nga man. Kay kung wala ang iya sini nga bata, wala mo makita ang imo sini nga forever, di ba? Sakto ka gid, pupunta sa Bumutsang. Nga mambal sila nga mga goodbye Ugangan, guro may gut ni sila sa kay Ugangan. Ate, siguro wala na sila ping may kasi depende ni Bumutsang sa nagihimo sang palupok kung ano yung pangalan nila diri. Kung hatagan ikaw sang kay gayunan nga maghimo sang palupok nga baskog kag ang unaya nga pangalan nagaumpisa sa goodbye, anong isugpon mo, Bomboronel? COVID. COVID ba? Mayo. Goodbye, COVID. Ganun. Kasi wala naman gid siya nabatsagan subong Bumutsang ang COVID. Kasi lay naman ang walking pneumonia naman ko, no? Walking pneumonia. Kung ako makahimo ko palupok, Bomboronel, bala mo kung ano ako niya nga i-goodbye? Ano, Bumutsang? Goodbye, 5K. Ate, sakto gid. Sakto, tayo kita mo. Kay kung wala ang 5K, why gid naglawig ang binaisay? Ate, laban gid ang Bumutsang. Ako siguro kung magpangalan pag ito ko, Goodbye Balloon. Goodbye. Sa bagay, kaya mo itong hinalinan. Ate, kagalupok pa siya, Bumutsang. Ang balon ito yung Bumutsang. Bomboronel, salamat yan. Ini si Bomboronel Palencia Brabanzo para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid, Bomboronel Brabanzo. So, likawan nyo na ang mga ginadumili nga palupok, no? Pero, ano ang pinakakululbaan nga palupok? Para sa ako, ang pinakakululbaan nga palupok, ang Goodbye Dilima. Nga nakahambal ako nga ang pinakakululbaan
nga palupok Goodbye Dilima. Aryo, ipakita ko sa inyo ang actual footage kung nga kurulbaan ang Goodbye Dilima nga palupok. Gago rin gumawa dito, sir. Sir, sinaulo rin gumawa dito. Saan yung gumawa dito? Sir, papatingin nila sir. Sir, itong nakauli, sir. Maraming talaga. Sabihin niya, pulis na naman naglagyan dito, ha? Alam mo natin yan, sir. Ma-imbestiga kayo yan. Nan, kita nyo to? Former PNP chief General Bato de la Rosa, now Senator Bato de la Rosa, kinulbaan sa palupok nga Goodbye Dilima. Grabe ang laga niya. Paspas ang laga ni General Bato, no? Ang rason to kay do nag-init to sa engineer mo. Sang gina-present nila kutob sa mga na-confiscate nga mga illegal nga palupok, no? So sa ginauyatan to ni General Bato, as far as I can remember, do nag-init to kagambalyan niya, no, basi maglupok ni Kron. Liwat ba la engineer pagita tabla, no? Ang chimpo, no? Samo ni nga kay gayunan sa mga encounter kag mga kriminal nga natubang ni General Bato, waay sa may nakapapalagyo sa iya ang Goodbye Dilima lang gid. Yung gumawa dito. Sir, papatingin nila sir. Sir, itong nakauli, sir. Maraming talaga. Sabihin niya, pulis na naman naglagyan dito, ha? Alam mo natin yan, sir. Ma-imbestiga kayo yan. Amo na nga gindeklarar bilang illegal ang Goodbye Dilima kay ti why na sa iban pa nga tao mo, no? Hamakon mo nga paraspas ka dalaga ni former PNP chief and now Senator Bato de la Rosa. Makakurol bagin man basta illegal nga palupok. No? Saton sini nga mga kabombo. Amo na balang hurubaton engineer, no? Kagang ginapatihan sang kadamaan sagwa lang palukpa. Amo na kay tikong sa sunod balay palukpon delikado magpagwasaag na damo malamita kung may palukpon ka sagwa lang, no? Huwag na yan generang rule of thumb sa aton sini karon niya mga kabombo kag dapat hindi nyo na malipatan sa aton sini matag palamati, no? Mas mayo kung likawan yung pagpalupok, pero kung hindi ka mo kalikaw sa linok panay kag gusto nyo man iya nga magpalupok, sagwa lang palukpa. Sa Tagalog, engineer, sa labas, iputok. Sa putson lang kuno kung may tuyo ka nga palukpon sa sulod, putson mo lang. Di banoy na mo do mapunggan yang explosion. Di bala sa aton sini nga mga kabumbote do hindi amo nakadamaging. Pero kung mga Goodbye Dilima, guro kung mga Goodbye Ugangan, ati sagwa ginaya palukpon. Sa aton sini mga kabumbo 54 minutos na kaligad sa takna sini nga launa. Nag-standby na si Bombo Angel Tan, team sang Iloilo City Batang Pinoy 2023. Nag-Christmas nga wala na balaan ang final results halin sa Philippine Sports Commission. Bombo Angel sa report, please come in. Bombo Cham nagpauli diri sa Iloilo City kag wala nakabaton sang final results ining team sang Iloilo City halin man abi sa Philippine Sports Commission. Sa interview diri sang Bombo Radio kay Mr. Rudy Verhunco Sr., Executive Assistant for Youth and Sport kay pahayag nga nag-closing program gid lamang sila dito sa May Manila kag wala na ma-announce ang Philippine Sports Commission ang official results sang medal tally sang mga nag-ilintra sa Batang Pinoy 2023. Suno kay Mr. Hungko, ginpatag sang Philippine Sports Commission na kinahanglan lang nila hulaton kung saan ipagwa at ang opisina ang official results. Ginpatag ni Mr. Hungko nga tama gid kalayo ang organization sang last year
kung i-compare sa subong nga tuig. Last year, Bombot Cham, sa last day nga event, ni ara announcement sang winners, pero sa subong tama, gid kuno kalayo Bombot Cham. Halin sa may ilang nga system, pakadto sa preparation, ang pinaka-worst gid diri kuno Bombot Cham, ang ilang registration. At the same time, pati ang ilang suporta, halin ang kunang suporta sa Philippine Sports Commission para sa transportation sa mga kabataan, wala pa ini nahatag. Kag hindi pa man klaro diri Bombot Cham ang patakaran sa Philippine Sports Commission kung paano ang ila isipay sang medal, kung by team bala ini, by individual o kung by event ang pag-compute nila. Kag samaw kung tani nag-expect diri ang team sang Iloilo City nga makasulod abi sa mga recognized nga city ang syudad bangod subong nga tuig nagalab-o sa 30 ka mga gold medals na ang ilang na-record based on coordinators per game event man abi. Kung i-compare last year nga nagalab-o sa 17 ini ka mga gold medals, kag ara sa 4th place ang Iloilo City Bombot Cham. Pamatian tabala ang kabahin sa nga pagpahayag ni Mr. Rudy Verjunco sang aton ma-interview. Yes, inatarang nga mga na-consolidate namon mula mo yung ina mga bit-bit na ina sa mga kabataan nga mga medals, gold, silver, and bronze. Muna na-account na namon more than kami kan siguro more than 30 ang mga medals sa kabataan. But then ang mga counting sa Philippine Sports Commission hindi pa namon ma-depende kay sila gatag official kung pamangkot kay namon sila kung by team or individual or per event bala. Kasi una may aral na sila kung ang ilang pag-counting bala, compute nila. Pero ang sabat nila wala ko na lang ang final kasi nga ko nila accounting. Oo. It means, sir, until now nga nag-closing na kamo, wala paggali na hitso kung ang isipay per team or per player o per event or per player ining medal, Sir Hungko? Wala gis sila ka tagang final pa nila competition accounting nila kay pag closing nga dito nagdamo kami to nag-expect bala kay announcement nila ma-announce sila kano top 15 then lately ma-announce sila sing top 5 pero pagka program na lang si chairman gani nag-closing na lang to nga hindi pa sila katag kay wala pang final kung submission sa iba nga mga sports bala sa mga events. Kaya muna, buli kami, wala kami tanan-tanan, wala kami kabalo kung anong dito, final counting nila, tingnan follow up na ton. Kaya mo na response na ton lang final, gini lang Okay. Sir, plus tarunta, last year, amo maning pastada kung hindi? Last year, pagtapos sang last day sang event, sa gabi natapos ginila so even medyo late na sa gabi pero nakapuli kita na nabalan natin final result siniya wala gid wala gid lain gid siya kayo sa mga system sa nga Batang Pinoy. Dulain ang system gid nila sir no do hindi isa pareho last year nga very organized. Layo gid from preparation dason mga tanan nga mga needs kang mga nakumit nila and then ang registration gid worse gid ang registration kay kagamo-gamo gid kag ang mga pang nila bla pangatag nila sa imbisyan ang mga ganito tapos ng event pero ang mga transportation allowance sa taga-athlete ang iban gani wala pagikakwa kag pati na pati ang final nga ilang decision do wala pag sila katag. Oo. Sir, balikan ta lang last year, ang isipay nila sang medals per student o kung per event, Sir Hungko? Per event sa una. May anak kita sa una. Per event ko, kabalo ko kasi nila lang pair ka mo sinagaan ka mo 2 ka medals. Pero ang count na per event lang, isa ka event. Suppose ako na. Okay. Pero sir, ang aton subong isipay sang medals ng Iloilo City is per individual ni siya or per event pa ni siya? Per individual lang kay based sa kwan bala sa ginadala nila nga kwan nakita gina-confirm ko gid nga may bit-bit ang bata sang medals so kung whether gold silver sila so gina kwan man namon ko sila kung na ang ila ng pangan nga mga categories ina bala. Sir, lastly nagpuli ka mo nga
wala pa nakabaton sang awards, wala sang recognition, or wala announcement halin sa Philippine Sports Commission, sir? Wala gid Bobo Angel kay ang masubos na gani kay last nila nga ano sila daw 21 ang medal standing natin gani daw ara pakita sa kay number 12. Di isa na baton sa naton iyang mga bit-bit ng mga medals sa kabataan. Nag-expect man kita kay naisip naman nga ato mga medals mo para sa last year daw 17 nang gidang gold naton. Siniya no more than 20 kita. So mag-expect kita siguro galing kaya mo na wala kita gid klaro nga makita alin sa Bombo Cham, nabatian sa mga kabombo naton ang kabahin sa nga pagpahayag ni Mr. River Junco Sr. sang ato na may interview. All right. Ini si Bombo Angel Pachilierta na para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid na Bombo Angel Tan sa imo sining follow-up report. Sang nagsumpa si Richard Dicky Bachman bilang komisyoner sa Philippine Sports Commission, ang iya sining target siling preparahan tani ang mga bigger battles ahead sa mga Filipino athletes. Kay preparahan ta ang Phnom Penh Southeast Asian Games, ang Guangzhou Asian Games, kag ang pinakadako sa tanan ang 2024 Paris Olympics. Pero from the looks of it, sa aton sinikaron niya nga mga kabombo, daw kasubong niya pakulahaw ang pagdiliher sa Philippine Sports Commission. Sa aton sini nga mga kabombo, daw kasubong iya nga they are treating ang iban sini nga mga atleta nagikan sa mga probinsya bilang second class citizen. Ano natabo to ya sa mga atleta sa Iloilo, sa iban pagid sini iya nga mga rehiyon, no? Sa aton sini karon nga mga kabombo, daw ilaya nga dayunon na ning batang Pinoy for the sake of compliance, pero may mga target na sila siguro nga ipadala to iya nga mga atleta nga kung kaisa ti way makita gani kabalo kung paano ina naka-qualify pareho sa subong. Kulang-kulang mga medalya ipabalon lang kuno nga kung matapos na amo sila mo sadto, no? Tita ni ginhiwat yun na lang ni sa nagligad pa iya nga before sang holiday, no? Kung nagasako ang mga tao ang iban hindi makatungod sila nga trabaho kay mabakasyon pa, ma-Christmas party, mabidyoke, makun ano-ano dira sa aton sini mga kabombo tinagahangla karon ang mga atleta kag ti syempre, no? Ara man sa gyapon magapabilin sini sa ila ang malaing experience kag disappointment sa pagdiliher sa Philippine Sports Commission, no, sa sini nga Batang Pinoy 2023. Sa aton sini mga kabombo ti DK Bachman kag kung sino pang mga naga-commissioner dira, no, nga nagauyat sa Philippine Sports Commission. Ikayuhan nyo man inyo sini nga trabaho kaya target na makapangita sang mga maayong atleta, i-develop ang ila sini nga potensyal, no? Why ka mo yung papungko dira para nga mangumisyon ka mo lapaw nagigita sa latin kag dumidyo diferensyado ang volume sang tutunlan ko palampuason tanyan ay. Standby na sa kahapon lamang program gaupon man sa kay Tita Regine. Inis Bombot siya Mablanco Hover gabilin sa imo sang manianay nga hapon. Merry Christmas sa aton sini nga mga kabombong nagupod sa aton sa pagpangalagad subong nga hapon. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for December 24 to 30,
2023. Sa siningang Biyernes, ang Binhi Band, Iloilo's premier rock band, ang magapanumbalik to set your mood for the long holiday sa 2 ka oras nga rock blitz sa Thank God It's Payday. Mangininyo sa Disyembre 29, umpisa alas 6 sa gabi. Sa ining nga Sabado, ang Frets Band from Bacolod na magapanumbalik para maghatag sang ila ulihi kag one of their best performances in 2023 sa 2 ka oras kag 30 minutos nga musical extravaganza sa concert at the Plaza, blasting off at 6 p.m. on December 30. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Christmas Edition mugs kag iban pa ay gaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Disyembre 31, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga paghahiwaton sa mga adlaw sa Latoda alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga ang selebrasyon sa iya pagkabunag ang kabay magahatag sa aton sang panibagong nga kusog to face our problems in life. January 1 is the feast of the Solemnity of the Blessed Virgin Mary, Mother of God. Sa mga adlaw, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration na paghahiwaton sa Latoda magasugod alas 5 sang hapon. During the Mass, pray to God through the intercession of the Holy Mother nga hatagan kita sang kaisog kag kusog agud pangatubangon ng tanan nga mga challenges sa year 2024. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radio kag Star FM, ang Pasko tion sang kalipay, kalipay sang pagkatawo sang aton manunubos si Ginoong Hesukristo. Paglaom man ini para sa aton nga mga Ilonggo sa pagbangon sa kabudlay dala sang pandemya. Sa mga pinalangga ako nga pumuluyo sang syudad sang Iloilo. Ini si Mayor Jerry Treñas ululupod kita sa pagbangon kag pag-uswag. Merry Christmas and a happy and prosperous New Year to everyone. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dalang benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makamulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka marubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, ganing ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikayong lawas, agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya.
Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan liwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayroon sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Okay. Lilingin. Kaya wala gani ako. Wala na. Ano ako sa microphone? Merry Christmas. I was supposed to say that kagina. Kagina pa ko. Merry Christmas. Good afternoon, good sa inyo. Merry Christmas sa inyo tanan. Excited lang yun ako because it's the 25th of December 2023. Happy birthday, dear Jesus. Sa inyo dira, welcome diri sa Christmas edition sang palatuntunan kahapon lamang. This is Tita Regine. And since tapos na, or today na ang Christmas, makountdown naman kita to the New Year. Alright, check natin ang ating New Year countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. 7 days to go before New Year. Ang pagpanghanda natin dira, this time, mahambal naman ako, halong gid kita sa mga palupok because, well, gina-allow naman ang palupok sa subong. So, halong-halong lang kita. Ang mga kamuta, I just hope, mga fingers natin dira, pag-abot sa New Year, kompleto sa gihapon. Anyway, diri lang anay kita, ha? Good afternoon sa liwat and Merry Christmas gid sa inyo. Feeling ko, ang inyong mga sudan, subong dira, ininit. Nga sobra kagabi, or hindi gani nagluto sang bago. Hindi gani bago lang yan, nag-order sang lechon. Wow, ang bipita. Kumusta naman? Good afternoon, good sa inyo mga kabombo. I am back sa New Year or sa Christmas edition sa Sininga Palatuntunan. Padayon naton ang ating pagdulong sa inyo sa mga makawiwiligid ng mga kasaysayan. Siyempre, may way kita natapos ng istorya, iya ini ni Mr. Survivor, kag tapuso naton sa Sininga hapon. Medyo maluwig-lawig ang iyang story ang ipadala diri sa aton. And of course, naka-line up man ang iya ni Mia. So after sa iya ni Mr. Survivor, idasunta ang sulat ni Mia sang Binggawan. So umpisahan ta na ang ating paglingaw-lingaw. Again, this is Tita Regine. Merry Christmas sa inyo. Ari ato ng bahanon para sa inyo tanan from Jonel Gavin Binanggo. Good afternoon. Sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong
nasadlak sa pagkakasala. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, at nang maiwaglit ang bakas ng kahapon. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Litong-lito sa nakakabingingan, di makatawid sa malawak na lakusan. Inalay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, at nang maiwaglit ang bakas ng kahapon. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Di ko man tanaw ang liwanag, ngunit nananalig na magsan ang umaga. Di makahinga, di makatuwid, at bilang ko sa dagat ng pag. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, at nang maiwaglit ang bakas ng kahapon. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Iahon mo ako, iahon mo ako, iahon mo ako. Iahon mo ako, iahon mo ako. Bilanggo, sige, iahon mo ako. Sa mga nag-Christmas party dira, sa mga nag-reunion dira, enjoy good. Sige, sa gihapon kita ang of the night diri sa kahapon lamang program. This is Tita Regine, padayon natin today ang sulat nga wala natin matapos basa. Iyan ni Mr. Survivor sa probinsya sang Iloilo. Well, actually, sa iyang previous or sa mga parts sa iyang story nga nabasa na natin, he was talking about ang pag-admire niya kay Miss G. Ang pagpa-thank you niya sa mga fellow niya, mga contributors diri sa KLP, and ang ining pagkaangko niya sa girlfriend through FB, si Miss F. Kaya actually, medyo lapitin, gid man siya kuno sa mga girls, although shy type ini siya. So, padayon natin mga kabombo. Tita Regine, kaagi man gani, Tita Reg, nga may isa ka babae nga nagpadala sa sulat sa akon, bale, tagapiyak ini siya nga barangay, pero lain man ang ilang nga banwa. Hindi magid masyado nga layuan ay ang amon balay, kag kilala ko gid ni siya, halin sa elementary pa lang ako. Tungod nga 1 year lang sini ang ahead ko sa iya. Bale, nagpamiesta ini siya sa balay, kag makaligad ng pila ka adlaw, nagpadala siya sa sulat sa akon, kag love letter ini tita. Nabutang sa iya letter, nga naluyag siya kuno sa akon, kag may pila ka mga quotes, nga parte sa pagigugma na nakasulat. Sang time nga to, high school pa lang ako sa adto tita. Ay nahamot lang gid ako kay syempre wala ko gid na gina-expectar
nga may babae pagali nga amo pang una nga nagsulat sa akon kag nagprangka pa ini nga naluyag siya kuno sa akon. Wala siya napakilala sa iya nga sulat tita, pero bisan pa nga wala siya napakilala, pero naabot ko gid nga sa iya naghalin ang amo nga sulat tungod gigid padala lang niya ini sa ilaman nga kasi Mario nga amo ang naghatag sa akon maggulang nga babayi kag nakalabot ini sa akon kay ang magulang ko nga ini tita at tumana ka pamana sa barangay sang amo nga babayi. Ambot kong trip-trip lang bala niya ato o kung matuod gid man ang mga panghambal niya sa iya sulat. Kaysa pagkadto niya sa balay nga nagpamiesta, wala man ako sa may nanonotisyaran sa iya, kay wala man gani kami nakaistoryahanay. So, ginbalusan ko man atong sulat niya sa akon. Gipamangkot ko kung kay sino naghalin ang mga sulat, kag kung mahimo nga magpakilala na lang siya sa akon. Pila man kaadlaw, nga ginulat ko niya sulat, apang wala naman siya nagbalos pa. Siguro nahuya na siya tungod na balaan niya nga nabuking ko na siya. Sa iya gid man siguro naghalin ang amo nga sulat kay may nakabutang pagani sa sulat nga bahin sa pagpamiesta niya sa amon. Kag sunod pa sa iya nga sulat nga na-love at first sight siya kuno sa pagkakita niya sa akon. Pero ang matuod tita nga makapila naman gani niya ako sini nga nakita halin sang una pa. Pero nahamuot gid ko sa mga banat niya nga mga love quotes sadto nga parte sa mga puso ng saging kag crash ng eroplano. Hindi ko na abi ma-recall kung ano gid ang mga linya niya. One time nagpamiesta ako sa Ilabaryo kag nakita siya sa akon hinablos nga babayi. Gintawag niya ini kag ginsunlog sa akon. Kag nakita ko nga grabe gid ang iya kahuya sa akon. Kag ato na, kag nangin mabakod pa gid ang akon nga suspetso sa iya gid man nagalin ang amo nga sulat. Sa subong may bana na siya tita Reg, isa ka army ang iya bana kag may bata na sila nga 1-year-old. Kag ato na sila nag-estar sa Santa Barbara. Last October, nakakitaay naman gani kami liwat, tungod nakapuli siya kay fiesta man sa ila. Kag indalaman niya ang iya nga 1-year-old son. Nakakadto pa gani ako sa ila nga mother house, kay balan mo tita Reg, sa umama nini ang ila nga balay, kag medyo lapit lang man dali sa amon. Sa pagkitaay namon tita, maayo man ang amon niya pagtamdanay. Bisan na wala agi kami nakaistoryahanay that time. We are still friends and I'm so happy for her kung ano man ang nangin estado niya subong sa kabuhi. Nakatapos manini siya sa college tita, pero subong, yara naman siya sa ilabalay kay nagaatipan sang ilang bata. Abi mo tita sa subong, do isa gihapon ka pala mangkutanon sa akon pamensaron. Kung nga mapensaran man niya sadto nga magpadala sang sulat sa akon. Siguro tita, tungod nga na-admire lang gid siya siguro sa akon. Amo gid na ang isa sa mga ginahimo sa mga teenagers sadto. Sang time namon, nga mga teenagers pa lang kami, mga between 2010 to 2015, may mga cellphone naman, pero kalaban, abi, mga dikipad. Kaya hindi pa gid masyado gid kauso sa doang FB, tungod nga laka lang gawa ang may cellphone nga touchscreen. Gani amo na lang na tita, kung wala gani sa cellphone nga dikipad, agud nga maka-text, gani ginapaagi na lang sa handwritten nga love letters sa mga teenagers ang ilang nga mga mensahe. Agud nga makapabutyag sang ilang nga mga balatyagon. Ugali tita Reg, pagka-joker man na si tita, pero nahugya naman ang puki akong i-flashback pa ang mga nagliligad. Nadumduman ko pa sad to tita nga may text a friend pa bala sa imo program kag may gina-on-air ka nga mga cellphone numbers nga nagapangita sa textmate. Kung kaisa ginapalista pa na sa mga magulang namon, ang mga numero ang ginalawag mo. Kag ginatilawan nila ini nga textan o kung tawagan. Pero subong, hindi na uso ang textmate, kundi chatmate na. Tungod nga Facebook kag Messenger na ang ginagamit sang kadaman. So ibalik natin kay Miss F ang istorya tita Reg. Nalabutan man sa masobra 2 ka tuig ang among nga relasyon. Kay balan mo tita, makapilaman kami sinika beses nga nag-break kag nag-comeback. Kay tungod nga ako ang mas may edad kaysa iya, so na hindi pagid masyado nga matured ang iya nga pamensaron. Halos sa tanan nga bagay, ako gid ang nag-a-adjust. Abi mo tita, hindi lang bilang boyfriend ang role ko sina sa iya. Ikon kay isa, do ginahimo na gani ni ako nga mentor kag special counselor. Wala ko gid ni siya kaagi nga gindala sa amon balay, kundi ako lang ang nagapamasyar sa ila. Kag kun kay isa sa plaza sang ilang nga banwa na lang kami nga nagkakitaay kag magpalipas ang oras. Nagplano man ako sadto nga dalon siya sa amon balay, apang wala gid natigayon tungod nga may pandemic pa abi that time, kag medyo overprotective man si ni abi ang iyang mga grandparents.
Siguro makaupod lang siya sa akon sa balay kung ako gid mismo ang personal nga maglisensya sa ila. Hugali, nangin kami sini Tita Reg apang wala gid siya nakahibalo nga amo sini ang akon nga medical situation. Para sa mga wala nakapamati sa akon nga first story, nga mayara ako sa sakit nga Crohn's disease. Isa ini ka chronic nga sakit nga nagaapekto sa digestive tract sa pasyente. Particular na sa tinae, kag very rare ini nga sahi sa sakit sa aton nga mga Filipinos. Nangin open man ako sa iya, kag damo man nga mga istorya ang bahin sa akon kabuhi, ang gin-share ko sa iya. Apang ang natuhoy sa akon nga sakit kag multiple surgeries, wala po gid inigin sugid sa iya, sang wala pa nangin kami. Do nag-play safe ako tita, bangod nga do nag-hesitate man ako nga basi kon ma-turn off siya sa akon. Daw pila man ka semana ang nagligad nga nangin kami, kag nag-decide ako nga i-reveal ini sa iya. Sang pagkahibalo niya, nagkilibion gid siya kuno tungod nga naluoy gid siya sa akon. Balamot tita sa messenger ko lang ini nga ginsugid sa iya. Tungod nga talagsa naman kami abi nagakitahay. Siling ko sa iya, why na ako sang itago, kung ano pa nga ginatago sa imo. Ti, kaya nabalaan mo na ang tanan, pati sa kabuhi ko. Ti, mas stay ka pa pala sa akon? Ang sabat niya sa akon, oo, wala gid nagbago ang pagpalangga ko sa imo. Bisan nga amo ka pa sina. Nalipay gid ako Tita Reg, tungod apisar nga nabalaan na niya ang tanan, apang wala gid nagbago ang pagtamod niya sa akon. Nga sa pihak sa akon nga sitwasyon nga daw kadiri kung panamdumon apang sa gihapon ginbaton niya ako kun ano ako kag kun ano ang matuod-tuod nga ako. Wala gid siya na turn off o kung nag-decide na makipagbulag sa akon tungod nabalaan man niya nga sincero ako sa iya kag wala gid ako sa kun ano man nga ginatago sa iya, pati ganing number kag password ko sa FB. Titagin pangayo niya agud nga mo-monitor gid niya kung sino ang mga ka-chat ko. Ginatag ko man ini sa iya. Kaya kung kaisa siya pang una nga nagabasa sa mga messages ng mga friends or kakilala ko nga nag-chat sa akon. Pati na ang mga ginamessage sa akon sa mga admirers ko nga mga katapos ang LGBT. May pagkasilosa man ini siya tita, pero ginabalan ko gid siya nga hindi niya pagpahilabtan ang messenger ko. Ilabi na ang pag-reply sa mga nag-message sa akon tungod nga daw wala na ako gani sa privacy. Tungod ginsalig ko ini sa iya nga pwede niya ma-open anytime. Ginsunod man niya ang mga ginpanghampal ko sa iya, kinabalaan man niya nga wala gid ako nagatinunto o kung may ginahimo nga malain. Balamot Tita Reg, nga ining si Miss F, single mom sini ang iyang iloy. Kag isa ini ka OFW sa Middle East, kag sunod sa iya nga napreso ko nung iya may sang gindadala pa lang ini siya sang iyang iloy. Apang wala man siya sa may gin-share sa akon kung ano ang case o kung nangin kabangdanan. Tungod, wala man siya gani sa impormasyon gid natuhoy sa iya amay. Kaya wala man gani niya ini nakita, kag nakilala, since ang ginbunag siya sang iyang iloy. Sining ulihi lang tita, ginpakigbahin niya sa akon, nga nakagwa na kuno ang iya amay, kag nakakitaay na sila, kag nagkilalahay. Ginpamangkot ko siya kung kumusta man ang ila pagtamdanay sa nakita na niya ini, tiyang saling niya sa akon, nga sa nakita kag nakilala na niya ang iya amay, nakabatsyag siya sang kahidlaw, kag kalipay. Pero may halo man nga kaakig, tungod dagdako siya nga wala sa may ginakilala nga amay. Sa medyo nagdugay-dugay nagawa nga nagkilalahay sila, nangin maayo na ang ilang nga pagtamdanay bilang mag-amay. Tungod nga luyag man niya nga makabawi ini sa iya kakulangan nga wala gid niya makaupod sa sulod sang 16 katuig. One time, tita, nakita sa niya tiya ang picture namin niya duha sa iyang Facebook account nga ginahalukan ko siya sa agtang. Bali nga ang tiya niya nga ini utod sa iya amay. Nabalan nini sa iya amay, kag sunod sa iya, nga doon nagapangimon kuno ini, kag ginabalan siya, nga bulagan ako, kag hindi kuno anay magnobyo-nobyo, kag ang pag-eskwela gid anay niya ang iya nga unahon. Sa pagkamatuod lang tita, wala gid ako nangin upang o kung istorbo sa iya nga pagtuon. Tungod ako pagani ang nag-motivate sa iya nga hindi gid niya pagpabayan ang iya nga pag-eskwela. Sunod sa iya, nga sa tanan niya nga nangin nobyo, ako lang gid kuno ang nangin seryoso sa iya. So mo sadtong rason Tita Red, sige kaisahan na lang namon nga magbulagay. Nag-break kami, apang pareho kami nga wala sang kuno man nga hinanakit o kun lainay sang amon buot. Nasupak man sa akon balatyagon tita, kati syempre medyo nadugayan naman gawa kami. Nakalabot na sa masobra 2 ka tuig ang amon nga relasyon.
Siling ko gani sa iya, nga kun kamigid, mangin kamigid sina sa ulihi. Kung sa bagay, Tita Reg, nagbulagay gani ang popular celebrity love team, Katniel, 11 years na ang ilang relasyon. Yung relasyon, wala mo na ginabasihan kung ano ang kalipot o kung kalawig, kundi nga, nagadepende kung paano ninyo nga duwa i-handle ang inyong relasyon nga may pagpalangga, pagsalig, kag paghangop sa kada isa. Sang time na nagbulagay kami, may pandemic pa sadto. Gani, nagbulagay na lang kami nga duha through Messenger. Kag sugod sadto, wala na ako makabalik pa sa ila. Kag wala na kami nga duha makakita ay. Wala naman ako naghandom pa nga makipagkita o kung makipagsugilanon pa sa iya amay. Nakita ko man iniiya nga amay pero sa picture lang, Tita Reg. Nagpasugot ako nga makipagbulag sa iya pero hindi tungod sa rason nga ginatalaw ako kung nahadlok sa iya amay nga ex-convict. Ginapanumdum ko gitita ang iya nga future kag amo man gani ina permi ang ginaliwat-liwat ko nga ginapanumdum sa iya nga i-prioritize gid niya ang iya nga pagtuon. Agud nga malambot man niya ang iya nga mga handom sa kabuhi. Kagagod nga makabulig man siya sa iya nga mga ginikanan sa ulihi. Labi na sa iya nga iloy. Bisan sa subong nga wala na kami sa relasyon, pero padayon ko ina sa gihapon nga ginpahanumdum sa iya. Every time nga mag-chat ako sa iya, agud nga mga musta. Saling ko gani sa iya sadto, na kung ako ang madayonan niya, wala gid sa makuha o kung paabuton sa akon, tungod nga amo sini ang akon nga sitwasyon. Kaya siguro, mangin pabugat lang ako sa iya, kag alangan man, na siya ang magbaka-bakas ang obra kung magsagod sa akon. Abi mo tita, ginaakigan niya ako kung amo sini ang mga ginapanghambal ko sa iya. Sa subong first year college na siya, kag nagkuha siya sang course ng education. Ato siya nag-eskwela sa isa kakilalang universidad sa probinsya sang Antique. Upod sila sa pakaisa sang iya amay. Kung kaisa, nag-chat man ako sa iya, agud nga pangumustahon siya. Ilabi na ang iya nga pag-eskwela. Sini nagligad lang, nakita ko sa iya status nga may bago naman siya nga nobyo. Tungod nga, medyo usisero man ako tita, kaya gin-chat ko siya, kagin usisa. Ginako man niya nga may bago na siya nga boyfriend. According sa iya, tagamiyag-aw ko na ini, kag isa ka senior high student. Wala na ako nag-question pa sa iya bahin. Dira, kung nangin malipayon man bala siya, tungod nga, may bago na naman, ginagapalangga sa iya, kag nagahatag sang inspirasyon. Pero despite sinitita, wala gid ako sang regrets nga nagbulagay kani sadto, kag sa baylo, nalipay man ako para sa iya. Kung sa diin siya mangin malipayon, support lang ako sa iya bilang ex, kag bilang isa na niya kaabyan. Dula man gid ako sa may ginulusulan, kay amo man gani Tita Reg, ako man, nakasalapo man gani ako sa ginbulos ko sa iya. Kag amo naman ini, ang ako ni igasay-say sa part 3 sa ako niya story. Sining naglikad lang nga bulan, gin-try ko nga pamangkuton siya liwat, natuhoy sa case ang iya amay, pero nagsaling siya sa akon nga hindi na kuno namon pag-istoryahan pa ang natuhoy dira. And I respect her. Tungod basi, kung confidential gid na para sa iya. Actually, ginsugid ko gani sa iya nga i-share ko sa KLP ang amon nga love story. Siling niya sa akon, daw langulango ko malanggani ato. Langulango ko no tita, pero nalabutan man sa masobra duha ka tuig. Nakasaho man siya gani sa mga hakos ko kag halok, tapos masiling pa siya nga langulango lang. Wala man sa pagpadayaw, pero nami, kuya nga daan mag-angga, kay magpalangga, Tita Reg. Friends man kami gihapon sa FB, kag anytime, pwede gid ako maka-message sa iya kung gusto ko. Ang bahin sa messenger ko nga gina-open niya sa tita. Hindi na niya ito ma-open, tungod niya gin-islan ko na ang password sa akon nga FB account. Sa wala pa kami nga duha nagbulagay. Apisan nga friends na lang kami subong, pero nalipay man ako, tungod nangin kabahin siya sa akong kabuhi. Kung kaisa doon nahamot man ako tita, tungod nga ginatawag na niya ako sa akong ngalan, kaysa to babe ang amon nga call sign. But before I end this letter, please let me explain again, Tita Reg, kung ano gid ba ang literal meaning sa akong sakit nga inflammatory bowel disease, tungod nga daw wala ako gid na-emphasize sa pag-explain during sa pag-interview mo sa akon. This is it. Inflammatory bowel disease or IBD is a term for two conditions that are characterized by chronic inflammation of the gastrointestinal tract. It has two types, namely Crohn's disease and ulcerative colitis. Crohn's disease or CD is a type of inflammatory bowel disease that may affect any segment of the gastrointestinal tract, while the ulcerative colitis or UC is a type of inflammatory bowel disease.
It is a long-term condition that results in inflammation and ulcers of the colon and rectum. Actually, gin-memorize hugid gani ini. O gali tita gin-record sa akong manghod ang pagbasa mo sa akong letter kay ginapamatian ko ini. Ilabi na sa mga tinion nga masubo ako o kung sa mga tinion nga nag-flare up ang akong nga crowns. Masyado gid kanamis ang tanan nga magintugda mo na tuhoy sa akong nga first letter tita Reg. Do kanami liwat-liwaton pamati. Almost 10 minutes sigadaan at mga panugdaon mo sa akon. So tubtub na lang anay diri ang akong sulat regarding sa akon nga love life tita. Kag tinguan ko gid nga masulat naman ang part 3 sa akon nga story. Pasensya kid, kung ipadalaan ko naman ikaw dira sa another quite long story nga imo nga pagbasahon. Maraming salamat sa imo nga pagbasa tita. We love you tita Reg and I wish you a good health always. God bless and more power to your program. Respectfully yours, Mr. Survivor of Southern Iloilo. Mr. Survivor do, kasayang, no? Kalawig-lawig sa imong story, tapos ang ending, gali. Nakat short yun yung relationship. Well, anyway, you're both very young. Siya 16 lang sa nag-on ka mo, so by this time, ito kung nag 2 years ka mo, 18 siya, ikaw daw mga tuman, 22? Oo na, there, no? Well, anyway, amagid na. Hindi pa kita kasigurado kung the one we're with as of the moment, amo nagid na ba lang ato nga mga lifetime partner. That is why, just enjoy the moment while it lasts. And of course, for a relationship, para nga mag-work, dapat duhagid ka mo ang naga-effort to make it work. But it's good nga nag-part ka mo ways nga friends ka mo sa gihapon. Thank you sa imo, Mr. Survivor of Southern Iloilo. May part 3 ikaw. Basi kung 2024 ta na matapos, basa ha? Medyo, i-cut short mo na lang next time. Okay? Hindi kita ang lawig-lawig. Episode per episode lang kita. Alright. Salamat gid sa liwat. Ang atong oras, it is now 2:37 in the afternoon. Sa pagbalik naton, ang istorya naman ni Mia sang Bingawan nga may tigolo, no to mining. This is Tita Regine. Magapanumbalik ang KLP pagkatapos lang gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabuok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Ang mga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabuok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Himua nga mabungahon kag mapuslanon ang imo bakasyon sa panahon sang Paskwa. Yari ang pila ka mga bagay nga pwede mo mahimo agod mas masulit mo ang imo Christmas vacation o kon holiday break. Magtuon sa pagluto sang magkatuhay nga mga pagkaon. Magbulig sa ginikanan sa pagpreparar sa pagkaon kag tun-an kung paano ini ginaluto. Kung matutom ka sa pagtuon sa kusina, sigurado nga sa masunod nga Paskwa ikaw na ang mayor sa lamesa. Mag-set sang reunion sa imo mga kaabyanan o kun anay mga classmates. Talagsa na lang kamo magkitaay gani ingaliti ang okasyon sang Paskwa nga liwat kamo magkaupdanay. Hindi tanan nga banding madala lang sa imnanay. Mahimo kamo magkaorganisa sang iban pa nga mga outdoor activities, kaangay sang hiking o kon paglagaw sa mga tourist spots nga malapit sa inyo lugar. Kung masarangan, mahimo man kamo mag-amutay kag magpatigayon sang gift-giving activities.
Magbisita sa imo mga himata sa malayo nga talagsa mo na lang makita bangod sa kasakoon. Tion man ini agod mapapag-on pa ang inyo relasyon. I-develop pagid dugang ang imo talento kag iban pa nga mga interes pinaagi sa paghatag sang tiempo sa pagtuon kag paghana sang imo kaugalingon. I-share ang imo talento kag iban pa nga kinaadman sa mga kabataan. Ang Christmas break ang isa ka maayo nga tion nga magiyahan ang mga kabataan palayo sa bisyo kag iban pa nga mga kalainan. Kung ikaw ang may talent sa pagsaot, pagkanta, pagtukar sang instrumento, pagpinta kag iban pa, tudloi sila. Mahimo mo man sila nga matudloan sa mga hilikoton sa sulod sang balay nga masarangan nila agod makatuon sila nga magtungod sang responsibilidad sa ulihi. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa magginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19 madamo pa sang iban nga germs kag virus. Ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene,
pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga naghahambal nga nagdaog. Sorry, nakita mga kabombo, nagalini kay Mia sang Bingawan, ang tigalo, no to mining. Masinadyaw nga Pasko sa inyong tanan, ilibinigid sa sumulunod sang KLP, subong man sa imo Inday Regine, sa gihapon inisin Mia sang Bingawan, Iloilo. Sa wala pa ako makasugod sa akong istorya di on amor, balikan ko anay ang nagligad ko nga istorya. May tigulo, buyong, kag scammers. Gusto ko lang mga isang pasaylo sa mga nasalamukan kag jutayan lang madunlan, mangud natabuan nga nagapanyaga ang mga naga-review sang boards of physical therapy. Upod man dira ang anak ko si J. Cole, sang ginbasa mo ang mga dinalan nanungod sa nakitaan ko ang kabataan sang kuno, aplikante ko nga nagakaon, nga madamo pa ang langaw sang sakanon. Ang upod sang anak ko, ang tagpalamati mo gali in the regime, ilibinigid sang pandemic. So ginhagad nila ako nga magsaka sa pan di azúcar, ay hindi, na ako kasarang sigang palang kahari, gadiwal na siguro ako. Congrats anay sa mga classmates sa kaupdanan sang anak ko, kaya nakapasar sila tanan sa licensure physical therapy examination last December 5. Wow, congratulations! Isa sa nakatublag sa ila sang ginsambit ko, ang sigang kahari. Nagpinamangkutanay sila kung ano ang sigang. Hasta ang anak ko, wala makakilala kung ano ang sigang. So tuguti ako inday, ipaathag ko ang sigang kahari nga ara sa Mount Manaphag sa Pan de Azúcar sa Banwa sang Concepcion, Iloilo. Ang tatlo ka bato nga ara sa kilid sang bukid sang Manaphag, ginatawag nila nga sigang kahari. Sa pagpati, nga ang nagagahom sa ilabukid, amo ang hari. Sigang gamit ang bato, dira ginatungtong ang kaldero, o kun ang mga lulutuon. Kag dira nagadabok sang kalayo. Sa subong, ang sigang naton, human sa salsalon, o kun clay, amo na ina, ang kalan. Gani, no? May butane na gani isubong. Amo na lang ng ilang na familiarize siguro. So, sa pagsaka namon sa Mount Manaphag sa itong March 1992, nagtulog kami lapit sa sigang kahari. Upod ko ang katapos ang Iloilo Mountaineering Club. Istorya ni Mr. Fred Tayo, presidente sang Iloilo Mountaineering Club, sa gintuyo nga minahon ang mga bukid, naghambal ang matumandok, nga hindi ninyo pagtanduga ang bukid, kay maakig ang amon hari. Wala madayon ang mina, kag sa baylo, nagkadto ang mga minero sa Mount Pinatubo. Sa madumduman, sa maglupok ang Pinatubo sa early 1990s, na-interview pa gani si Mr. Fred sa Tayo sa Bombo Radio. So 3 ka adlaw antes maglupok ang Pinatubo, ang Iloilo Mountaineering Club ara na sa Bukid Pinatubo. Natingala sila nga ang mga usa kag iba nga kasapatan nagadinalagan kag sa idalom sang duta. Mabatyagan nila nga daw may makinaryas nga nagagaling. Amo ina nga nagpauli na lang sila. Pag-abot nila sa Iloilo, naglupok ang Pinatubo. Ang mga tumandok nagpaandam sadto sa mga minero. Hindi ninyo pagtanduga ang bukid, kay mangakig ang Diyos namon. Apang, ginpadayon ginila ang exploration. Balik sa Mount Manaphag in the Regine. Nalabot ko inday ang putok-putukan sang bukid, kag ara ang bato nga dako nagatungtong. Nga wala man nagligid. Amo man ang sigang kahari.
Pagpanawag namon sa bukid, ako gid ang pinakaulihi, kay kapoy na ako kag nagutom. Pero nakuha ang kapoy ko sa makita ko ang bangka, puno sang dalag ko nga kasag. Ako ang kapoy, ako pa naghimos sang panyaga namon. Hambal sa mga upod ko, hindi sila kauyon kasag kay allergy, pagluto in the regime daw kinilatan, ubos dayon. Siling nila, nalipat sila, nung may allergy sila. Matapos mo hinday mabasa ang story ko last week, nagagirinual nagali ang mga taga-isla, kay sige nagali ang exploration. Minahon ang pan de azúcar, kay manggaranon sa mineral deposit ang among nga isla sa copper kag gold. Ginapatihan nga ining bukid ang nagakatulog nga bulkan. Sa mga taga pan de azúcar, kung pasugta nato ng mga mining companies nga minahon ng bukid, kita ang madason nga pinatubo. Sa madumduman ni Regine, ang Mount Upaw sa Barotac Viejo, ang tuyo man sadto nga minahon. Kag nagpasugot na ang anay alkalde sang among banwa, si Mamir Natupaz, apang mabasko nga nagpamatok ang simbahan, kag ang Central Philippine University nagpamatok man ang mga tumandok, kag wala madayon ang pagmina. Ang Mount Upaw amo ang nagadepensa sa amon kung may bagyo. Kung magtigilinit, sa bukid kami nagakuha sang amon tubig. Kung magtigulutom, dira kami gapangali sang baong kag banayan, root crops, para mi makaon kami. Kung minahon nila, mawadaan kami palang abuyan. Hambal ini sang mga tumandok. Ibalik nato ni Regine, sang paglupok sang pinatubo, ang Pampanga ang napuno sang lahar. Tanan nga banwa nga maagyan mo pakadto sa Baguio, ang daw disyerto. Natabuan man nga ginhagad ako sang tiya ko makadto sa Baguio, mga 3 ka bulan matapos maglupok ang pinatubo. Why na kami sang taytay nga maagyan? Ara sa suba kami gaagi kay ginatulod pa namon ang salakyan kay galubong ini sa lahar. Tuman kainit sang lahar kag dapya sang hangin. Sa mga taga Concepcion, kung magpasugot kamo nga minahon ang inyo bukid, makita pa bala ninyo ang sigang kahari kag makakaon pa bala kamo sang daw malapinggan nga kasag. Hambal sa mga iban nga mountaineers, ara pa sa Mount Manaphag ang giant clam o konkotiba nga dako pa sang ara subong sa Palawan. In the region ng akon panindugan, no to mining, bugod nakitaan kag nahibaluan ko ang epekto sini sa aton palibot. Ilabinigid kay ara ako sa Overseas Placement Agency, kaya nagapadala kami sa mga minero sa iban nga pungsod. Paghalin nila sa Pilipinas, in good health pa sila. Pag uli, inday kung hindi sila disabled package na. Nahibaluan ko in Regine ang nagkakalatabo sa Semirara Mining Corporation sa Antique, the biggest coal mine in Asia. Pila kakabuhi ang nadula dira sa Semirara, kay natiphagan sang duta ang mga minero. Ang Atlas Mining sa Toledo, Cebu, kag ang Taganito Mining sa Surigao, kag madamo pa. Kung magsakay ka sa eroplano from Iloilo to Cebu, makitaan mo nga ang Cebu, kalbo na. Pero ang Negros Occidental, berde. Kag makita mo sa ibabaw, may dulunan ang Negros Occidental kag Oriental. Bangod sa Cebu, ginpahanugutan nila ang open pit mining. Makita mo pagid sa ibabaw ka bukid ang tailing pond sang mina. Do swimming pool ina nga dako sa ibabaw sang bukid. Nahatagan man ako sa oportunidad nga makasulod sa Atlas Mining sa Toledo, Cebu sa 1987. Upod ko ang mga grupo sang abogado bangon may certification election sa among minahan. Linibo ang mga workers sa Regine ang ara sa minahan. Pero pag-abot namon sa minahan, hindi na kami pagpagwaon kay delikado kay may mga kadre o kulto sagwa nga nagapangaon sang atay sang tao. Pero ina, pamahog lang sa management sa mga nagakontra sa ila pagdumalahan. So may hiring kami in the Regine sa mga miners, makadto sa Africa, kag divers sa Abu Dhabi, kadamo sa aplikante, pero bisan damo sila, malinom ang office. Nagatinulukay lang ang mga miners kag divers. Seryoso sila kaayo. Wala gid social interactions. Siling ko anuman, ining mga aplikante ko, kung hindi sila pag-ilubong sa idalom sang duta, dito sila sa idalom sang tubig. Nga kahipos sa inyo.
Sabat sang minero, madam, kami nga mga minero naanad na wala nag-istorya. Kay kun sa idalom kami sang duta, less ang oxygen. Kung sagad kami hambal, maubusan kami oxygen, ti lipong. Sabat naman sang diver, kami sa idalom sang tubig, hindi gid ka istorya. Kay kung magtikab ba mo, mapuno gid sang tubig. Hambal sa mga minero, tamaan ka delikado ang ila obra. Kay bisan gani dira sa Atlas, pila ang mga kaupdanan nila ang napatay. Natampukan sa duta. Upod man siya sa natampukan, pero nakaluwas siya. So natipagan sila sa idalom, nakapanago siya, kagang iya upod sa bato. Maayo kami tubig nga gamay sa may bato. Didto sila nagkuha sang oxygen. Ginalugay-lugay nila sang kamot ang tubig, kag dira sila nagahaklo sang hangin. Kaya ang tubig, hindi bala, H2O. After 5 days, na-rescue sila. Pero ang kaupdanan nila, napatay. Na-deploy namon ang minero sa Africa, kag diver sa Abu Dhabi. After 8 months, naging papauli na minero. Na-disgrasya. Nabali ang spinal column. Bago nag-collapse ang stage. Ang stage, daw hagdan ini. Amo ini ang ginaagyan sa mga tao, kag mga equipment makadto sa idalom duta. Gindulong gid sang kompanya ang minero sa Pilipinas. Gin pa hospital nila ini, kag gin parihab. Tanan nga benepisyo ginhatag sa iya. Pero masubo in the regime, kay baldado na siya. Masunod naman, may notice naman kami nga nabaton. In the regime, may sugaton kami sa airport. Ay gali, bangkay sang diver nga napatay sa Abu Dhabi. Ang balsang company, na cardiac arrest siya sa idalom sang tubig. Suling ko, basi na lumos. Masubo ang masakit sa dughan in the regime. Bangod sa kapigaduhon diri sa Pilipinas, gintaya sa mga OFWs ang ila kabuhi. Istorya man sa mga aplikante ko halin sa Taganito Mining sa Surigao. Ang ila lugar ginamina sang hapon kag manggaranon ini sa deposit nga nickel. Ginadala pa nila ini sa Japan kag didto i-process karga ini sa barge. Kada adlaw pila ka barge ang nagakarga sa mga bato pakadto sa Japan, tubtub nga nakahimo sila sang isla out of the waste materials. Kaginhingalanan nila ang among isla Taganito. Sa napatay si Anay Gina Lopez, nagpasko ang mga politiko sa likod sang among mina. Pero nagakahangawa ang mga pumuluyo nga kung padayon ng mina, madula ang Surigao sa mapa ka Pilipinas. Sa subong, ang epekto sang mining sa pila ka lugar sa Pilipinas ang mabatyagana. Ang klima sa Cebu ang tuman na kainit, bangod nakalbo ang kabukiran. Sa Semirara, sa Antique, ang mga isda kag iban nga marine lives ang hindi na makaon. Bangod contaminated na ang dagat. Kag madamo naman yung mga skin diseases ang nagtuluhaw. Sa mga taga-Concepcion, hindi gid ninyo pag-ihatag ang inyo dunang manggad sa mga minero. Kay mataho mga inyo lugar, kag dagaya ini sa isda kag marine lives. Kung madayon ang mina, way nakita sang sakaan, o ay nakita sang bukid nga masakaan, kag wala nakita sang white beach, sandbar nga mapaliguan, kag malangrian. Dire nakita sa photo captions, Engineer Bren, sige, first photo. Sigaang kahari. Bisan buron, pero amuna ang sigaang kahari nga ako nasaka. Correct din man, no? Medyo buron na gid man ang ininiya nga picture. So that's it. So dako gali no ang bato, boulder. Number 2, Mount Manapag. Nalabot ko ang putok-putokan sang bukid, pungko sa dako nga bato. Din ina, pakita naton. Nakapungko gigali to siya sa dako nga bato. That's it, no? Wow. So amo na ang Mount Manapag kag ara siya sa putok-putokan sang bukid. Siguro dugay na gid ang nga picture, no? And the third, matahom ang palibot kun aton ini amblikan. Okay. Kay matahong gid man ang ara sa picture.
Amo ina, si Mia. So salamat din Regine, kabang ining akong istorya, makabulig pamuklat sa mga tagpalamati. Merry Christmas sa inyo tanan, ilabinagid sa KLP Batch 2022, kag KLP Batch 2023. Sa paghatag kalingawan kag leksyon sa atong tanan. Lolo Dencio, Student Mom, Nanay Del, Jesusa, Miss G, Ex-Princess, Toto Subang, Sulat pa more. Sa gihapon, Mia sang Binggawan. Merry Christmas! Mia sang Binggawan, same to you. Merry Christmas man sa imo, and you are right, no? In every action, there is in every action there is a reaction, all right? Kag ang tanan nga mga ginapanghimo naton may konsekwensya gid ina. Yes, mayong imo nga motibo, yes, luyag mo no nga i-explore kung ano ang mga minds dira. But ang mangin konsekwensya naman sini, no? Madulang ato nga dunang manggad, maguba ang dunang manggad, kag of course ang ato nga environment amo gidya ang maguba. So yes, you're right. No to mining. Tapos kanami pa kami mga istorya ka pa, no? Syempre ang mga natives, ang mga tumandok, may ara na sila yan nga mga legendary stories nga ginapatihan. Hindi nila na pagtanduga. Kaya ara dira ang amon nga hari. Basi maakig ang amon nga hari. Mia, thank you so much. Your story is so very interesting. Kag ka-eye-opener gid para sa amon tanan. Salamat gid sa imo. Mga kabombo, it is now 2 minutes after 3 o'clock. Padayon na inyo lang din ang inyong ginahimo. Maybe you're having your Christmas party, or maybe you're having your reunion, or maybe nagachika-chika ka mo sa inyong family and friends. Padayon na lang. Magapadayon man kita sa pagdulong sa insang sini nga mga beautiful nga makasaysayan tomorrow. Sa liwat natin nga pag-ugdanay. Gani ang inyong mga istorya dira, hindi na paghulataan 2024. Isulat na ina and then i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede isulat kag ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Maraming salamat sa inyo tanan. Balikay kita tomorrow sa gihapon ininyo lagad. Si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Merry Christmas, good afternoon, and God bless.